Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman aksyon na Brian Morden, temporaryo kita anay nga magatalos every Wednesday sa panibag-ong schedule kag adjustment diri nga ginapatuman sang Aksyon Radio Bacolod. Action Firing Line. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad. Miyerkules kita nga presentation April 22, 2020. Upod naton karon nga gabi si Aksyon Henry Spulgar. Sa technical side, back up madaton si Aksyon J.M. Baikin kay Aksyon Ann Defensora. Kung naman Aksyon Artay Hupon. Action Firing Line. As usual, tubtob kita, takna lalas 9 karon nga gabi. Sa pagdulong sa inyo sa pilag ka mga nagapanguna nga mga impormasyon kag balita diri lamang sa Action Firing Line. Pero antes ang tanan, check tanay lakat sa panahon. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Ibalon tang latest nga weather advisory, summer season kita sa Aksyon Gani Republika sa PDMP. Aksyon Gan, may gabi please kamin. Action Art mayong gabi kag sa aton mga listening public no mayong gabi. Ari lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi, Miyerkules kita karon April 22 to 2020. Naga-influensya sa kapungsuran ang ridge of high pressure area. Naga-apekto dito sa naminhan sang Luzon, while ang easterlies naga-apekto man sa iban nga bahin sa atong pungsod Pilipinas. Dito sa Batanes, magalumon ang kalangitan, may dala ini nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, kag may naligwin nga pagpanagoob nga tugay ni sang frontal system. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pag-uunggo man ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may dulot man naligwin nga mga pagulan halin iniya sa easterlies kag localized thunderstorms. Mayara sa kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nabagat na nasidlangan pakadto sa nasidlangan o kon southeast to east. Ang maga-influensya diri sa nasidlangan nga bahin sang naminhan sang Luzon kag may magahalin man sa nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan ukon east to northeast. Ang mabatyagan man sa iban nga bahin sang naminhan ukon northern Luzon nga may kasarangan nga kadagatan kag may araman nga mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin naman iniya sa nasidlangan pakadto sa namin nasidlangan o kung east to northeast maga-influensya sa iban nga bahin sa aton pungsod
nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya, may pag-uum-guum sa gihapon ng aton kahawaan hasta magalumon ng aton nga kalangitan. May dala ini na ligwin nga mga pagulan aton mapatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang siyudad sang Bacolod. Mapatyagan natin ng mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin man ini sa nasidlangan pakatlo sa namin na nasidlangan ukon east to northeast ang maga-impluensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 11:29 sini nga gabi ang taon sa aton 1.3 metro ang kadalumon. Ang unas magabalos naman alas 5:22 karon buwas o kun buwas sa aga sa takos nga 0.2 metro ang kanabawon. Okay. Kag alas 5:55 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak naman siya alas 5:29 buwas sa aga. Hari kita subong sa 26 degrees Celsius o kon 68.8 degrees Fahrenheit. So, muna kabugusan sa aton nakatimpo sa gabi action art. Puwerte ka paang, no? Pilang temperatura at aktual sa mga gabi? Na nakalabot kita 34. Sus, 34. 34. Pero sa mga gabi, no, nag-minyar o nagnubo man siya? Oo, nagnubo siya. Nagpanawag siya sa aris bong 26, no? 26, no? Bayo kay at least taway sa aton tiyempuway man kita sa nakitaan ginaw nga weather disturbance. Wala gid man action art. Ang padayon iniya nga ang summer season naton ni mapatyagan hasta sa tunga-tunga sang Hunyo, no? May transition ini mga second half sang Mayo. Dasonti maunset ang rainy season. Siya sa second half siguro sa Hunyo, no? Transition from second half of May to first half of June. Amo na ang pagkambyo klima. Amo na habagat na. Habagat, okay. So kabay pa no nga ang aton mag-action ba lang nga nag-monitor dira, hindi lang anay magpatama sa init kapaang sa adlaw kay kadelikado. May nagapapangkot diri sa aton action art. Isa lang niya pagseryosoon kita. May bagyo takot nga wala abuton nga si Judith. Judith, oo. Ating na iya sa mga utang na iya? Par naton nga ara si rent a car, ay nang loan. May ara nga si bagyo nga si kuryente. May ara bagyo man balayran sa tubig. May ara man nga basta damo balayran daw mga 5 ka tropical disturbance sa mga ngalan nila kay Judith. Gintingob sila Judith. Gintingob lang sila isa-isa mo ni Judith. Kaalam gid si imo balatoy mo. Mabatyagan ni mga Mayo siguro hunyo pagkatapos. Amo na matyagan ko mo nang resulta sang COVID si imo. Amo na gani COVID. Ilang nagatiner ka lang sa balay mo, damo ka bala na pinsaran? Damo. Lantaw ko ang World Meteorological Organization Joint Typhoon Warning Systems. Ang Pag-asa, ang Japan Meteorological Organization, iban nga meteorological institution. Wala man. Gani? Di ambal nila, may ara gidya si Judith ang ngalan. Di ka makatunto ng mga tao. Sino ngalan sa mga bagyo? Kay sobra sa duwa mo, kay kung magduwa yan, panawag na natin, Pujiwara. Di kay mga 5-6 ni, may rent a car, may tubig nga si bagyo, may bagyo nga si kuryente. Damo ngalan nila, ti mga 5-6. Why ka man yan sa dapat kabalakan, kinagdubli man ang sap mo? Di, kapamangkot sila kung anong epekto sila, hindi na Pujiwara, kay duwa lang niya mo. Kasi damo sila. Damo sila. Hindi lang pag sirisoon na kay base may gamonitor lang magpati sila nga may bagyo. Wala. Ang bagyo ginamin ni aksyon gani amo ni ang palalikbanta nga sobra pa sa bagyong agi niya after ni magkanay-kanay magbalik sa normal. Kaya sa maragtas nga obserbasyon naton sa klima karon lang matabo mo.
nga taglimaanom sa bagyo. May Sos, among gining problema ta after sini magkanay-kanay, bantay kablang problema ta sini sa mga balayran di habak. Naamo na si Bagyo, Judith. Alam si mo kay pating mga nagapa 5-6 hindi ka panukot subong. Ay, oo. Hindi ka panukot. O magpalapit sa balay kita nga ang may utang siya ga ubo-ubo. Gatras sa manong sukot. Sini nga nugay nako. Ako pa. Kaya mo na. Pero hindi na, Hindi nila pagseryosohon. So, aton ko kadlaw lang. Dalon talaga sa kadlaw nga si Bagyo. Oo nga may nag-text din, nagdubli ko nung Social Amelioration Program, Financial Assistance ka nabaton mo ya? Kami sa provincial government, daway kami hindi kami entitled. Hindi, lain guro ni. Amo ni gurong sa Talisay ya? Oo. Hindi man kami pwede sa porpis. Hindi man kami pwede sa kung ano-ano ng panghatag nila, no? Damo nagareklamo. Gareklamo man kami. Bisan hazard pay lang tani, may mga meal allowance daw okay lang bala. Kundi ari na subong kay ara ka na sa reklamo kay prabatian. Ano si mo be? Hindi ko magreklamador God. Kada kami nga reklamador ta. Gani Republika pa. Ang sindiro pa sang Salvador Benedicto. Action Gan, thank you sa time ha. Action art na yung gabi. Action Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Nagakalingaw si Action Gani basta kita magtawag siya gusto niya pa mag-istorya dugay na kami way kita ay pero amo ni ang kapaang sang temperatura, ang kapaang sang tiyempo halungan tagid karon nga summer season bangod tindi inilawg-lahog kung ikaw may hypertension likawan gid ang mag-expose although may home quarantine kunara ka sa balay mo nga way kaya air conditioning unit budlay na kay bisan ang bugas ang imo sini electric fan puwerte kapaang. Action firing line. Dire nakita sa aton sini talakayan karon nga gabi ang mga tagpalamatita nga on board kag nagaupod na sa aton nga pagpangalagad via Facebook Live amo man sa YouTube kag sa mga transistor radio nga nagamonitor karon nga gabi. Welcome na sa gihapon sa inyo palatuntunan Action Firing Line sa ngalan ni Action Brian Mordena. Kung naman Action Artay Hupon na madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Action firing line. Dire sa probinsya sang Negros Occidental, ari ay 46 ka mga negrense nga stranded passengers sa Manila finally nakabalik na gidman sa probinsya. Anong matabo sini sa ila? Inakaron sa report ni Action Marlon Hinovia gikan sa provincial capital plus ining banwa sa Murcia nga nagpatigayon sang enhanced community quarantine kag lockdown sa isa ka purok kag isa ka barangay da sa Murcia. I-check talang nagkaroon ang dugang sila nga detalye. Action firing line. Dire sa syudad sa Bacolod IATF o kon Interagency Task Force plano i-relocate ang mga tao sa Purok Sabis Barangay Villamonte nga may exposure sa COVID-19 positive nga nagtaliwan. Action firing line. Amo gining problema ta subong no kay kun may ara sang ginahimo nga swab test. Amo ni siya ang COVID-19 test gid dito nga ipaidalom sa Iloilo which amo na ang kilala sang gobyerno naton sa nasyonal nga officially ti sila ang pwede magka-cater, magkapatigayon sa ginatawag nga COVID-19 test. Ti sila nga testing center, nagaisahanon diri iya sa Region 6. Ang malain kay tuman katrasado kag sa kadamuon sang ginadala dito nga mga swab test. Ti nagahinay, dugay matapos ang proseso. Di kakita imo man. Abril 9 pa ang kaso sang taga-Barangay Villamonte. Nalabutan niya, kahapon lang, Abril 21, nagwa ang resulta nga ini siya positibo. Action firing line.
Kag ang pinaka-worst pagid kay bisan ang mga doktor nakibot sang kaso sining senior citizen nga lalaki, ding kakita imo kundi ang hambal sang World Health Organization. Ang pila ka masintomas nga mo nang dapat natandaan ng isa ka tawo posible na infect sang COVID-19, ginahilanat ka, nagapalangat sika, dason nagasakit ang tutunlan mo, ginaubo ka, amo na ang mga sinyales o konsintomas sining ginatawag nga COVID-19. Tiyang patient, tiya gindala sa hospital, ang kaso niya, LBM. No? Sorry sa nagkakaon. In short, para maintindihan nyo, ginlupot siya. Kag amo na iya ang rason nga ginkuhaan na lang siya sang swab test. Uy, nagwa ang resulta, positibo. Action firing line. Amo na ang plano sa Bacolod IATF nga ang pila ka may direkta exposure o kung posible na sa lamuha sining nagtaliwan nga senior citizen, may plano sila nga sa Ilohon i-relocate no sa isak lugar din ini, na-approve na bla ini kag anong lugar ning kag fasilidad nga pwede maka-cater sa ila. Action firing line. Ano pagin ang balita, mga karinderya sa Barangay 18 nga ginakanan sa mga nurse kag mga nagatrabaho sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital temporaryo ho nga magasira umpisa buwas nga adlaw din ini tidri sa Barangay 18. Action firing line. Di magamo ni matabo mabalon ang mga nurses kaldero or hindi gani madala sila sang ila sining gamiton nga rice cooker or pila ka mga trabahante malapit dira no sa sining nagasalig lamlakit hapos na lang mo hindi ka na magluto-luto to mo tapos ang trabaho mo dira gutumon ka tion sang tigkalaon kadto ka lang da o makaminos ka man kay at least affordable ang presyo ti sirad hindi na sila kuno pagpabaligyaw nung pisa buwas ka adlaw. Action firing line. Kag i-check taman kay pila ka ma-report ang ato na baton nga pila ka mabarangay di sa Bacolod may ara na sang closure o ginpang sira kuno ang daw inner part sa mga barangay. Anong rason siniman? Hindi lang sa Barangay 18 kundi may pila pa ka mga areas nga actually bisan sa Barangay Bata kung si aksyon na ni Kiraw pa ang pila itong mga dala nila tugin sira. Yan ang inaman ang pag-intende ko nga ginaktuan nila sang IATF base man sa rekomendasyon sa mga Homeowners Association kag sang mga residente. Action firing line. Inagligad to ang mga purok nga ginsiraduhan, ginpabuksan kanisang IATF kay ginakulbaan ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga base kung may ara emerhensya, hindi kasulod ang mga fire truck, ang mga ambulansya, galing kay atoya, kung nga ang nagdesider si Vice Mayor Elcid nga pambuksan to, pagi sa mga pulis, kay ginasira sang iban kay nagahala ka tungit, kag nagahala ka panahor kag inom sa ilaya sulod sampurok. Action firing line. I-check ta lang na karon dugay-dugay. No, diri sa aton sining nga pagpangalagad daydayon ta ini sa aton nga magka-aksyon. Plus, grabe man dayo, may gingkatuan si Aksyon Eden Abuso. Kwaon tanibla siya karon kag nano ini. Nga nagdulubli ang lista sang isa kag gusto mag-claim sang Social Amelioration Program. Kag mayo lang kay nadiparahan, no? Mayo lang kay nadiparahan nga doble galing lista niya. Action firing line. Di kakita imo duayak barangay may ngalan ka, ba kung nakalusot may 12,000 sa iya bangod sa Social Amelioration Program. No? Kag timakon mo na easy money no? Nga gusto taman-tani ni tanan makatilaw. Pero ang problema, amo ni, kundi may ara sang memorandum circular ang DILG, nga kinahanglan may ara gid sang listahan nga opisyal nga iga post, no? Meaning, kinahanglan ang mga barangay obligado upod sa DSWD nga magpagwasan ng listahan bala, no? Ipagkit yun da, kundi na nga lugar nga tikitaon nga muna sila ang mga beneficiaryo sang
Special Amelioration o Social Amelioration Program. Action firing line. Ini nga hapon ni adlaw gani may nagsaka pa sa estasyon di. O atensyon dira sa taga Barangay Filisa kay may nagsalaka di nga gareklamo sila kay why sila yung mahatagan ang aligasyon sa mga nagkaladto di ngagin pa fill up man sila sa formas pero sang sa final nga listing daw ging kakaskulungalan nila inaano mga pagkaimtang ni man. Action firing line. Kagi kuhaon ta magano kay Action Marlon Hinubiya kay may namuno na si Governor Eugenio Jose Lacson nga posible may ara sang extension sa community quarantine nga ginapatigayon sa probinsya. Matapos kati may kaso panibago dira sa Castillana. Kumusta on tamanan nutong sitwasyon sa pasyente? Ay basi pa man lang karon magsabat siya makaistorya kita sa iyagid iyado. Action firing line. Kailan pa sa agang communicate ko do hindi gid available. Way man nagasabat pasiga monitor kamo da subong maka sugilanon kita kay kadamo abi no sang naga-confuse ano gid ang matuod no sa likod sang istorya sa pag-travel san og gid siya nag-abot di anong kamaturan nga maging katuan pa sa mga barangay di sa Bacolod kay kasalaman siyempre mga residente nga nalawagan ang ilang mga lugar nga posibleng ging katuan sang patient nga ni. Action firing line. Agano karon ang mga measures na ginhimo dira sa banwasang La Castillana ang pinaka-latest. Tupod kay Mayor Romayla Nicor. Action firing line. Diri sa syudad sa Bacolod, tiyang pila ka ma-update karon sa IATF. Nano na ang ila sining assessment, nano man ang posible madangatan sang extended until April 30 nga pagpatuman sang enhanced community quarantine. Amo na no ang pilag ka maistoryanta karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan Action firing line. Action firing line. Sa ngalan sa gihapon sang inyo regular anchorman Action Brian Morden, Action Artay Hupon, temporaryo lang kita nga magatalos sining programa. Action firing line. Alas 6:55 na. Unahon ko na lang si Action Dale Salazar, no? Kay para nga makatawhay man siya kag para maka sugilanon ta karon sa taga CHO kon para makaistorya man kita sa kay Vice Mayor Elcid for some update and development. Man ang laom kuya sa tutuod lang after sining April 30 medyo maghalugman mo ang sitwasyon diri sa Bacolod sa ginapatuman ng enhanced community quarantine. In fact, ang mga asosasyon sa mga doktor nag-communicate sa aton today nga gusto nila magpa-interview galing hindi alang-alang pa ang mangin resource person no nga member sang ila asosasyon sa mga doktor man puwerte ang ila worry man mo ding kakakita sina nga ang mga doktor naton kung hinali sila ni gani sa ulihi ang ma-infect no sang COVID-19 sino pa matatap man sa aton sini mga pasyente sa hospital amo nang ginakabalak-an ta in which bisan si Dr. Julius Trilon sa mga previous nga interviews naghambal siling nga hindi pwede nga magkumpiyansa kita no kay wala pa matapos ang giyera. Action firing line. Giyera nga ang kabudlayan naton way pulos ang armas sang kapulisan o kun otoridad ya sa militar, mga tangki di gera, no, mga tangki di gera kag ang anumang ginagamit nga armament sang PNP kag Philippine Army or any special unit for that matter. Why na sang kabilinggan? Hindi mo ni mapusil ya mo kag hindi mo ni mapalukpan sang explosives ni ang COVID-19. Tiamuning pinakasubo gid iya nga bahin sa istorya nga nagagira ka sa invisible di mo makita unless nga isa ka tawo mag-positive sa ulihi sa COVID-19. Can you imagine blamo ng kabudlayan gid no nga ginatubang mga kaaksyon sang aton gobyerno. Ti gusto man nga hatagan konsiderasyon sa aton sini nga government ang mga sektor nga gusto luyag man tani nga halugan para makahulag man sila hindi man
matam-an kapin pagid ang mga negosyo, mga negosyante. Tigaling kay kon pabayaan to ni basi bala. Nga instead makaganan siya kita sa uli dako pagid nga problema kon magdamo pagid ang kaso puwera palayo lang. Action firing line. Anon ta ba na karon kung maglapta ka magdamo pagid, no? Nga mga individual makakontaminate sining COVID-19, tinanong himuon mo da karon. Why kita facilities, why pa matapos-tapos ang ginatingwaan sa probinsya kay syudad sa Bacolod diri sa Corazon Locsin nga pagpahamtang naton sa kaugalingon daw nga laboratory center. Anong ta na karon? Alangan nahapan na sa mga doktor, ano nila na, kay why pa man sang bisan mass testing subong do hindi pa man mapatigayon gid. Action firing line. Bila pa lang ka porsyento sa bilog nga Negros Occidental may ara sina. I mean sa bilog nga sa Visayas isa o sa bilog nga Pilipinas diri sa aton way pagid tiya mo na gani nga nagasalig kita mo dalon ta sa Iloilo makakuha ka sang swab sample dalon mo sa Iloilo didto pa kag hulaton mo sa pila ka adlaw ti para sa tabo sa taga Barangay Villamonte. Can you imagine bla nga pilaya ka simana antes magwa ang resulta? Action firing line. Diyan mo nang pinakamasubo nga bahin sang istorya. Unahon ko lang sa Action Dale para karon masugpunan ta ang mga balita gikan iya sa Bacolod City Government. Action Radio. City Hall report. Action Dale, maayong gabi, please come in. Action Art nagsapol kaina ang Bacolod Interagency Task Force against COVID-19. Sinigid lamang hapon sa Mascara Hall sang Bacolod Government Center. Ginpahay rin ni Vice Mayor Sid Familiaran ang chairman sang Bacolod IATF nga plano nila Action Art nga i-relocate no ining mga tawo nga may sang exposure sa COVID-19 patient dito o COVID-19 positive nga nagtaliwan dito sa area sang Purok Sabes, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Action Arda. Action Dale ang Purok Sabis gani para at least sa mga hindi bala taga Bacolod nga hindi sila kuan sini makatultol din ginigani nga area dapit. Ang Purok Sabes Action Art circumferential road ini siya sa right side. Humalin ka sa Lapwest East, diretsohon mo na no, right side. Right side. Sa unhan sang gasolinahan nga Petron Action Art no. Kilang may talipapa maganis kilid niya. Mayroon sang talipapa from right and left side sang dalan. May mga gamaligya kun hapon. Amo ni siya ang usually sako-sako nga mga inoras no kada hapon na Action Art. Dira sa area sang Purok Sabes no, makita natong kaina ang mga panimalay made of light materials kag sunod diri kay punong Barangay Romel Flores makabig nga squatter area ang mga lugar bangod ikit-ikit ang mga panimalay Action Art. So sunod diri kay Vice Mayor Sid Familiaran ila sa karon ginahulat ang approval sang Department of Education kon pwede na mausar ang isa ka eskwelahan bulutuan sa Barangay Villamonte man nga usaron bilang quarantine facility Action Art no. Dili temporarily iga-house ang mga may mga exposure no sa COVID-19 na positive dito sa may Purok Sabes. So na-include na diri so na kay Vice Elsaid initially may 9 sila no, may 9 nga mga maghimata Action Art nga may na-trace nilang 9 nga maghimata nga may exposure sa COVID-19 positive. So sunod diri kay Familiaran go signal agad lamang ka Department of Education ang ila sining ang pag-hulton para at least no ma-pull out nila ang mga may exposure sa COVID-19 positive kag may rasang peace of mind ang mga pumuluyo dito sa Purok Sabes. Kasi si Action Art iya ginabulubanta mga around 300 ka mga houses ang apektado dito sa Purok Sabes since squatter ang amo nga lugar. So sunod siya ining recommendation no kay si Kapitan Romel Flores kay nasang aga nag-recommend man nga amo man niyang plano niya no nga kabigon nga ultra risk area ang Purok Sabes pero kutob sa may mga close contact sa nagtaliwan nga COVID-19 positive dapat i-relocate sa isa ka lugar nga secured kag hindi na maglapta ang masakita Action Art. So maring
ni Vice Elcid ng isa ka school sa Barangay Villamonte Public School ang gina-target no sa Bacolod IATF nga sa iluhan kutob sa may mga exposure sa COVID-19 positive. Aling palihag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Well, ti mo mismong ginandiskasan ang family nila kung anong action ta. So, may mga options kita dira na himuon. Kaya kadako sang area mo. Ang apektado, siguro mga more or less 300 houses. Okay. So, may isa ka recommendation na suggestion, may pull out sila para may peace of mind ng tao. Pero ibutang sila gyapon sa ultra-risk ang area. But sila ang members ng family pull out. I-relocate lang. Relocate sila for the meantime. Device or saan yung implementation? Well, ginakuha pa ang approval sa DepEd. Okay. Kaya the plan is that ibutang sila sa school, Okay. sa Villamonte man nga school. Na makontrolar ni Kapitan Romel. Initially, kailan na-trace the vice na may exposure? Siyam na da sila. Siyang, Sa family lang ha. oo. Ang ibang dati wala pa malabot. Ang mga lagaw-lagaw lang nga na family, lawig na to eh. Mga lawig na to. Asyonat na batian na si Vice Mayor Elcid Familiaran. Sabay naman ni punong barangay Romel Flores di isa diri sa iya confusion action art kung paano naka-acquire sining virus ang 69 years old nga lalaki dira siyang lugar ang iya sining residente sa Purok Sabes Action Arts no siya ti kung madumduman may confirmed case man sa area sang Purok Banawe, Barangay Villamonte pero layo-layo iniya kay 5 kilometers away ang distance sang Purok Banawe sa Purok Sabes Action Art no kag wala man sang history sang exposure sa COVID-19 patient o kung travel history gid lamang ang ining nagtaliwan nga senior citizen nga amo ni gani nagbatsyag lang sang LBM gidala sa hospital sang April 9 sang kagahon tubto pagkaaga ginbawian sang kabuhi action arta. So sunod diri kay Kapitan Romel Flores sunod ti iyaman ginaduso ang pag-relocate kutob sa may mga exposure sa COVID-19 positive para ma-safeguard man ang iya sini nga mga pumuluyo sa area sang Purok Sabes. Aring tingog ni punong barangay Romel Flores sang Barangay Villamonte. Ti previous wala gitabi kabalo na amo na nagali ang resulta sina no so possible no bisan sa pagbakal nila sa pagkaon nila nakagwa gid and even gurong bata na basin nakampang na sa gwa no so that's why na ang assurance dira na kung bala nagtinir sa sila balay hindi tagid masiruin 100% because bisan sa pagbakal na lang nila sang ila konsumo kagwa gid no. Bali ining napatay nga patient, wala siya ka-travel history ano? Wala sa travel history, the only thing lang gid ginlupot ni siya. Then nagulpi lang tumba. A matter of 3 hours lang kuno sa hospital na expire sa dayon. Why man siya exposure sa COVID-19 patients? Wala gin in so far no, base ila di wala man kag at the same time wala man sa travel history. Ang Banawi Cup, layo diri sa Purok Sabes. Siguro mga more or less siguro mga 5 kilometers siguro or less than dira oo. So in so far pamangkot kumandi sila wala man kuno ka-engage ini ang patient nato na nag-expire sa dira sa may Banawi na case. So do ka tingalahan. Kung nang taon tagid no daw kung isaon tagid nga nagtuga ina diri sa ini na lugar. So we don't know no kung ano gid ang specific na reason but definitely ang isa lang guro ka what important dira na may positive kita na result no base man sa aton mga test dira sa aton mga doktor. Right na batian na si punong barangay Romel Flores sang Barangay Villamonte ng isa sa mga nagpadulong kina sa area para mag-supervise sang disinfection nga ginpatigayon sang team sa Bacolod DRRMO kag nag-assist man ang pilansiya sa mga staff no sang barangay Villamonte. Ang importante, Action Dale, maklaro man, okay, actually kaina, pag-insindi ko sa report mo, kaina dito manakambal sa primero nga, kundi ang nagwa nga balita, yan nga kuno, kuan pa sa balay nila, ginaya, hindi ito yan matuod yan, ginaya, da?
Correct, Action Art. So kaina, kaya ang information ni Kapitan Flores ginrelay man siya sang Purok President nga si Ma'am Melanie Reyes. Subot ang balon, ang Purok President mismo, daway siya kakahibalo nga mo na natabo. Ang Purok President mo naghambal nga nagpangamuyo ang duwa dira ka senior citizen. Tinangamuyo lang lito, way natuyhaya. Nangamuyo lang sa lungon, Action Art. Amo na bala kung kaisa nga dapat i-check tani. Mayroon kita mga B-hertz, amo na dapat ang I don't know, ano oras ni si Cap Romel ginpabalo? Kay kagabi, hindi bala si Mayor doon nakabaton, mas ning report na nga daan about sa result. No? Ano oras siya ginpabalo sini? Wala nato na check, Action Art regarding sa time no nga ibaluan nga may COVID-19 positive ang Bacolod kag nagtaliwan na. Pero sila din kay Kapitan Flores pag-agaya, nagkadto sila din sa lugar kag nag-start immediately sang contact tracing, Action Art kutob sining mga persona nga may exposure na no sa nagtaliwan bisan suno siya nga lawig-lawig ang PDO na ginhulat antes na hibaluan nga positibo gali sa virus ang ining senior citizen. Okay. Pinapatay nagligad nga Abril 9, Action Art. Kaya abi mo ang dapat sinita ni Action Dale, ang sa Department of Health, kundi dito ginapagi sila. In fact, dito gahalin ang mga confirmation, ginapadalang detalye dire, ang information lang sa mga LGUs, kag IATF. Siguro dapat ang suggestion ko niya, may ara sila sang group chat la. Nantes nila maghalaka-post sa Facebook, ang isa ginahalinan basang confusion, dapat ni-inform na nga daan nila mga members sa IATF na, oy, atensyon da Bacolod, atensyon da Negros, Ario, i-post na rin namon, pero unahon ka mo namon da inform para aware ka mo, hindi nang pagkaga, makuton mo ibang opisyal, way kay balo, iya kay ti siyempre, sino lang ya, kita mo kahapon, nagwa na actually nga balita Sundale, may ginaghatag na info, tigaling sino ang ma-confirm la mo na? May one day nga delay, Action Art, ang pag-inform, no, pag-spread sang information. Kung may bag-COVID-ban nga COVID-19 case. Kung madumduman, ang natabo sining sa barangay na to, no, barangay sa La Castellana, delay man to, Action Art ang reporting, no. Wala pa nagwa sa DOH Region 6 ang result, pero may nakahibalo na dito sa Banasang La Castellana. So una nga napabalo ang LGU, antes nga ginpabalo ang Public Action Art. Rason nga kung may nakabalo na ganin sa kalugar, nag-spread gidman ang information without pasang official nga datos or announcement from DOH Region 6 nga usually ang ginahimo nila ginapost sa social media kung diin nga lugar estado sang pasyente na patay, home quarantine or naka-admit sa hospital, stable or critical. Usually amo nang ginaobra sang Department of Health Region 6 Action. Ang nami sila tani kundi may ara sila da sang gina-encode nila na do may tabulation amoning as of amoning report ang record ang cases amoni. Ang nami sila tani unahon nila anay ning ang taga IATF para nga kung pagkaaga ko ng limbawa magguluwa bla hindi nga mauna pa ang sa social media malapta pa to anay ang mga napicturan mismo nga sa ilaman sa DOH mga kopya. Correct, Action Art. No, hindi kasi na batingala imo yang ti sino abi mapicture sina. Siyempre ang mga tao nga draga obra sa DOH na kay na gin-confirm man ni Mayor Bing pero kagahon na. Ti kagahon na ya ulihin na gani. Gin-confirm niya sa local newspaper Action Art. Nahingagaw imprenta kaga mo ni nagagwa no nga confirmed gid man 69 years old. Okay. Pero napatay na pero COVID-19 positive Action Art. Amo na tani nga bisan sa diri na lang pagsik kag abtik masilabla hindi nga hulaton pa iya nga ang tao kung kaisa kung makabaton information kapin pa mauna pang social media kundi inayawan kay mo explicar ya. Babasulan pa masiling ay nano maning kapitan niya ano ning aton ang ETF lang nga lawlaw niya pero ang batuod sila hina gani o kon atrasado nga pagpadala sa ilaw pag-inform. Correct. Ang mga tao subong grabe mag-demand sa information. Bisan ti Action Dale bisan ako mantuod mo. Ang mga kilala ko nga panawag sa ako hindi na bala pag-itaguan na sino nga patient na ano ngalan niya lawaga para kabalo kami di ka ba situpad balay namon silkot hindi ta nakabalo kaguna bes hindi na pwede ka ipabalo naton kay number one why kita source of information sinong patient ngindala sa ospital
Unless kung imo ya ako niya tupad balay kay balaan ko kung sino na siya. Okay, ang iban ti siyempre kabalos lang ang ila tupad balay gindala sa ospital. Ti masulod sa ulo niya nga ba si amo to nga pasyente do mo na bla? Correct ka. Na grabe no kadamo lang sang lesson naging tudlo sa aton si COVID-19 no. Unless production art kung ang pasyente ang isa bala ka public figure or kilala kay ang iba sini may mga gutsman nga magpakita sa sini nga itsura kag mag-narrate man sa sini nga mga experiences para makabulig man sa mga COVID-19 patient nga nagapabilin sa hospital kung paano makarecover, anong dapat himuon, kag mga additional tips and advices para dasig no nga maka-recover sining COVID-19. Kag hindi dapat nga maldisyonon ta o kung pakamalauton naton ini nga pamilya. Sa tutuod lang, hindi man nila gusto nga isa sang pamilya na madula bangod sang COVID-19. Amo nang klaro da. Amo na nga kung may tawong nga natapikan sa COVID-19, hindi man nasaluyag, ikay siyempre, makon mo kung magkadtok sa panimalay mo, magpauli ka. Ma-expose ang kabataan mo, membro sa pamilya mo, may kunway mo na ginapalangga, ya? Correct. Galing kay kon ang imo ginahalinan isa ka lugar nga may kaso positibo sa COVID-19, make sure nga kung may mga sintomas ka nga nabatyagan, kag kung may ideya ka nagaduda ka abi nga may contact ka sa tungin nga persona or basi kung anong nabatyag mo, sugid ka ginusto iya kung magpa-check up ka. Galing kiti way man tong malakip sa sintomas tuya kay LBM ato ya. Correct. Why pa sina explanation si Dr. Tano? Wala pa reduction art no kay si Dr. Tando kapoy gid siya libot sa pagtipon sa mga specimen sa may mga exposure sa COVID-19 kag probable COVID-19 since personally siya gani ang nagakuha sang swab. Gamon siya ang ipadala dito sa Western Visayas Medical Center. Kay recently ang Bacolod sa Kabaton sang 1,000 ka universal or viral medium transport. Amo ni siya ang suludlan sang swab action art nga ginabutangan. Ano liwat nga lanis to? Viral transport medium. Viral transport medium. Amo na siyang itawag VTM or ang iba ang ginatawag nila nga UTM, Universal Transport Medium. Hindi siya test kit, kundi amo ni siya ang ginabutangan sa specimen. Specimen, specimen. Specimen kag ginapadala dito sa Western Visayas Medical Center. Suno kay Vice Mayor Sid Familiaran, ti isa diri sa mga nagapakos sang delay sang releasing sang result sa Iloilo. Since ang laboratory action art sa Iloilo hindi man lang isa ka lugar ang gina-cater kundi bugos nga Region 6. Suno siya ti 200 na lang a day ang kapasidad sa mga laboratory nga ginakrat sa DOH nga makapagwa sang resulta sang COVID-19 action art no tanan damo sa mga LGUs kag ka-probinsyahanan sa Western Visayas ang naga-avail sang serbisyo no sang Western Visayas Medical Center. Kung si Dr. Julius Drilon gani apat lang ka technician? Amo ning mga karon ko mag-absent pang iban na kundi jutay na gilang. Correct no. May kun pariyo na isang iban nga test niya nga dasig lang inayay process mo pa na. Di ba ang habal ka ni Dr. Julius Drilon, kakasun mo pa na kung ano nga para mag-accurate ang imo sining test result? Lawit-lawit pa nga resulta, unlike bala sa rapid test, kaya ginatawag action art, 15 minutes siya ang rapid test, kaya masyadong ginausar ang pregnancy test, di siya ang similarity sini. Kita ka na? Kita na ko na action art. Sa rapid test? Sa rapid test. Ano itsura yan? Nakiduging pakita, naglitod sa inyo. Ano itsura yan? So, pregnancy test na siya action art, nga ginausar niya, hindi swab, kundi blood sang tawo. Magkuha ka bala sang blood kung i-check mo ang imo sini kung ano ka type O, type B ka dira. Amo na no? Blood type mo bi kwao na mo nang ginabot do pares ng butangan. Tapos ibutang na sa pregnancy test kag dira mahibaluan kung reactive ka or non-reactive sa virus. Pero hindi ni siya ginausar sang DOH nga legitimate nga pamaagi or test para mahibaluan kung positibo ka sa COVID-19. Kaya ginausar gid ya sang DOH under silang guideline amo ni siya ang PCR test nga ginatawag action art nga hindi mo siya
makandak di mo siya makandak bisan diin lang kundi isa sa ka laboratorio nga may kapasidad kagin accredit sang Department of Health. Unlike sa rapid test ng 15 minutes may baluan man ako reactive ka or non-reactive sa virus, ining PCR test action art nga mas accurate sunod sa DOH, nagatake siya 24 to 48 hours antes may baluan ang resulta sang COVID-19. Pero kung i-ehemplo naton, ang pagwa sang result kahapon nga adlaw, daw more than 10 days siya ang ginhulat action art antes nga naibaluan nga positibo gali no ining nagtibiwan nagligad pa nga holiday April 9 2020. Grabe, no? Pamakon mo sa rapid test dira sa Corazon Locsin, may isa pa to ka sumong gina-isolate ning nurse nga babae? Action art, gin-isolate siya pregnant and wala kun ma-confirm sa PCR test ang yasin nga swab nga positive sa COVID-19. Dira lang maka-conclude nga positibo gyud siya sa virus. Pero sa rapid test nangin reactive siya sa virus amo na pero hindi pa gyud automatic nga makahambal nga positibo lagi siya action art. Kaga mo na siyang rason nga kinahanglan i-undergo pa ang yasin nga specimen sa PCR test no ang sining COVID-19 kadi kun magwa dito nga positive tipod silingon may basihan ang pag-isolate siya usar ang rapid test sa din nangin reactive siya sa virus action art. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, kina sa aga nagpadulong kita sa Barangay 18 no diri sa may atubangan sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ang una naton nga interview kay punong barangay Madeline Diaz nga supposedly boss nga adlaw magasira ang mga kalan-an dire siya atubangan action art no ang barangay 18 located ini sa tubangan gid lamang sang hospital ang daan nga emergency room pagtabok mo barangay 18 na dayon action art nagraya dira mga pharmacy and may pinadala ka mga tiyanggi no pasulod kag eatery sa bahin sang barangay 18. Ang original plan kontani ni Kapitan Diaz amo ning siradan or temporarily i-suspend ang operation sang apat ka mga eatery sa iya sining barangay nga usually action art no diri nagakaon ang mga nurses kag nagatrabaho sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Pero hindi na madayon action art. Oy, na no man naman. Ano? Hindi naman madayon sila niya? Hindi na madayon. Kay kintawgan siya ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Kag nag-ayo man si Vice Elcid nga kon mahimo, hindi lang pagsiradaan para at least sa mga frontliners natin, doktor, nurses, ang mga utility, security guard, nga wala sang kanan, pwede pa sila maka-order dito. Pero wala lang dine-in, kundi take-out gid lamang. Good. So, amo na lang na, tuod kay kaluluoy man, karon ko naga-duty sila, alangan na karon may rice cooker ka, nadala iya. Tapos expose ka to sa mga pasyente, hingagaw ka na yung manghinaw kay maluto kan man sudan mo. Or magbalon ka bi, do mo ng solusyon. Action art. Ang amo na siya taring ulit siya nga plano mo matapos debaluan nga may isa ka nurse nga nag-positive sa rapid test COVID-19. Pero klaro honta nga magsiling ka rapid test subject for COVID-19 test nga aktual lang ginaya. Correct. Amo siyang PCR test nga gina-honor or ginakilala sa DOH nga kung ano ang resulta, amo gina siya ang ma-include sa official tally positive or negative sa virus action art. Kung hindi ka lang kapoy, tani dumatsyago, dumay ko pa mag-explicar kay Dr. Tan mo, kay duway masyabi ka pa interview masyado, subong no? Ay, kala... Hindi man subong mga tiyempo, bimo ang kinanglanon, di nga mag-explicar, doktor. Kaya una bes, hindi kita niya pwede nga magpalawod kita, di kang maghala kita pinalagpat ka istorya. Correct, action art. Mag-explicar karon nang hindi amo na kung nakigan pa kita iya. May doktor, si Dr. Tantani, kung may tiyempo siya, kaya ginatry natin nga makontak nga makakuha tani nga maka-explicar sila. Amon niyo, pamati, kamumayo nga kung amon ni gani nga test ang ginagamit, basta rapid test. It doesn't follow nga kung may ara ka symptoms da or nag-positive ka sa rapid test, automatic may COVID-19 kaya hindi na mo. Correct.
ayos man daw? Ayos man daw ka. Kailan tayo maksyon natin madumduman, may 35 ka mga nagranseng, nagpuli diri sa Negros. Out of 35, 34 non-reactive sa rapid test, non-reactive sa virus, pero may isa na naging reactive action art. So hindi pa to siya positibo, i-undergo man siya sa gihapon sa COVID-19 test o SARA ang PCR machine dito sa may Western Visayas Malicao Center, no. So recently tayong report sa Kapitolyo, subong semana mag-abot ang team, no, from Manila nga muna ang mag-inspect kung bala may capacity ang Teresita Halando ni hospital sa Silay nga magpatigayon sa muna siyang ginadusot sa mga opisyal sa gobyerno probensyal nga at least ma-accredit man para ma-accommodate, no, ang mga persona nga possibly may exposure sa COVID-19 patient. Balikan natin si Kapitan Diaz Action Art sila sa yate ining mga nurses, mga doktor sa provincial hospital nakaibalo man sila sa mga precautionary measures like pag-disinfect, pagwa sa hospital, disinfect, no, pagkadtudra sa barangay, may nagamantay man dira nga mga staff sa barangay, disinfect naman, pag-pull out, disinfect naman. So sunod siya wala din siya sang problema sa advice siya ni familyaran nga buksan, no, ang mga kalan-an pero for take out only nga mga pagkaon nga sunod siya ti dako ba ni nga mabulig ang iban gani sila nakita ko kalan-an mga may take out gibutangan pagintabon nga mga cellophane blackson dahil nga may buho lang adra lang kamo daw anay sa kwarta singin bakal mo. May plastic, may protection ba, may plastic nga para nga kung in kaso nga sige ka istorya na bisan may mask hindi gid maka rikta man nga matapikan ang taong bakal si moda. Correct. Ang galing nga may EO si Mayor being obligado ang tanan nga magsoksok sang face mask, hindi man surgical. Basta may face mask para at least kung ikaw maghambal ang imo sining droplet sa laway, malikawan action nga magtabog, no, kag basi may ara kay basing infection. Amo siya rason nga isa sa mga precautionary measures nga gin-implement sa LGU sa Bacolod para likaw sa COVID-19. Ano ang interview naton kay punong barangay Madrin Diaz ang barangay 18. May changes kay gintawagan ko ni Vice na nag-ayo si Dr. Dilon. Actually, ang sa piyak-yak close na gid sila. Wala gid siya, no. So simple option man. Ano man ko nga basta ano lang inang wala lang dining sa ano lang inang take out. I see. So pilang ma-operate? Pilang ma-operate buwas kap? Ang isa, dua, tatlo, apat. Apat. Ang isa ya ma-close gid ya? Hindi, nang paano sila tanang abri. Open ng apat. Take out na lang na sila. Kay ginalantaw taman ang mga ano man sang nagsira ko sa piya ko ay naglatlabanan. So ako yan ano man ko sang aton nga ano ang chief sa aton nga task force kay Vice nagpati lang ko yan nga aplikan. Kaya nag-apila naman ko sa Pumuluyo. Ang Pumuluyo ko so far bala sa ako niya wala niya problema. Kung mambala sila, ang number one tada nga pinpoint isa mo ni. Ang pinaka-trigger is may doktor gani kakapatay, may nurse gani kakapatay. Pero ang ato ng tawon, kung maghamin sila sa ospital, naka-disinfectant na sila. Pag sunod nila sa akon, sa entrance, ina-disinfect man sila. Pagwa nila, ma-disinfect naman sila liwat. Kapag abot naman nila to, so kuhan kami na sila ya, gina-60 nila ilalawas. So the same thing nga kami man, dili, kami mo na amon ginahimo. So distancing ng gid sa si maabay lang tayo sang kung ano ang ruling sang aton nga quarantine. Wala ko yung problema sa hospital. Nagpabor ka pa ang mga vendors ka pa mga kalendarya owners, okay man sila? Ang kanami, gigigila sa ngaga, pag meet ko sa ila, inang okay sila dayon. Kaya 4 days mo nang akong pangayo sa ila. Na okay na to sila ya, pagkadto mo din, okay na sila. Galing na nawag sa akon si Vice. Mula biga, si doktor nga dapat maablihan. Na ang mga nurses siya, yun naman siya. Sige, nag-okay man ko nga. Okay. May mga side view man sa balangan lang tawon. Wala ko yung fear sa matawag ng mga dahil kita ni kung gina-anticipate ko na why ko na ginabihan sila sa halin pa sa una correct. Kaya pag first year, ako muda ko ginabihan sinaya. Sige.
Personal na batihan ang tingog ni punang barangay Madilindias ang barangay 18. Kaya nasa interview natin sa nga suno siya hindi niya discrimination ang yasin nga ginahimo nga suno siya protection man sa mga pumuluyo eda. Protection sa nga pumuluyo kag dapat kuno kung discrimination kay bantanis ang una pa niya gin-implement no as tinigdan pa nga mga binulan. Pero suno siya wala niya gina-discriminate ining mga frontliners natin from Corazon Ocsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Very good kabay pa no nga ang mga nagabaligya halong lang kita because nobody can tell. Hindi hindi makita sa naked eye mo kung sino ang carrier sining virus ni nga daw hindi why siya gana magalin aksyon dahil natingalahan kung nibla sa iya mo. Tuon man do why siya napaangan sining chimpo subong. Base in the coming days, matak-an na siya dito sa mga syudad sa Bacolod, hopefully action art kag ma-overcome na to na dulungan tanan na ining COVID-19 pandemic. So mga gabi, may data kita din nga baton. Ano na, may latest ka nga data? Bacolod City Health Office Action Art, nakita natin diri nga may 112 pa ka mga pending nga COVID-19 test results gikan diri sa syudad sa Bacolod ang ginahulat sa karon sang Otoridad Action Art. So damo pa ini rason ang 112 ang pending result nga ginahulat. Correct. Kita mo na? Kadamo pagali natin mag 112 sano ganing ipadala niya may idea ka? Lawig na Action Art ang iba. Hindi sing sano nigin padala ning kabilugan nga 112 ni? So Action Art lain-lain mo, lain tubtuba lang nga lain-lain schedule. May una na padala, may amo na. Kami mga nagkalamatay diri nga mga probable COVID-19 nga kinakabig nga before ginalabel as patient under investigation. Nabutang diri napatay siya ang 66 years old nga babayi April 7. Pero ang result pending sa gihapon. May kaso man nga napatay sang April 12 pero subong pending man sa gihapon ang resulta sang COVID-19 test. May ara man sang mga persona nga nagkalamatay last week like April 19, may April 18, may April 17, kag April 14 nga nagkalamatay nga tubtob sa karon pending sa gihapon ang ila sining COVID-19 test action na tamo na siyang backlog kumbaga dito sa Western Visayas Medical Center Action Art. Kaya ang ginatest diri subject for testing ang mga nagapatigayon ang nagakuha sang swab, ang mga frontliners, mga healthcare workers nga may exposure sa COVID-19 patient or ining bilang mga persona nga mayara sang ginabatsyag respiratory problem kang nagkadto sa hospital. Kay subong Action Art ang bago nga protocol once nga mayara ka sang respiratory problem automatic na ginakabig ko dayon nga probable COVID-19 bisan wala ka travel history kag exposure sa COVID-19 patient diri sa may syudad sang Bacolod. Okay. Mga update? Ay, Action Dale, i-check ko lang gali ang dirabla sa may outpatient naton nga kwan, nga ginapatigayon nga mga check-up sa may bay center. Why sila sang nagpakonsulta hanggang may sintomas ang COVID nga gin swab test man? Actual Action Art supposed recently ni City Administrator M. Ang sa iyang Facebook page. Mera the other day gin swab no, gin kuhaan sang swab si Dr. Tan. Kay dito mera iya sa isa ka lugar or booth sa Bacolod Respiratory Outpatient Center nga for swabbing gid lamang Action Art. So dito may isa pero wala pa man sang result no kung bala positive or negative kay kung makadto ka dira sa Bro Center sa may base center may araman sang pre-triage area amo ni siya ang lugar nga gina-assess ang imo sining kondisyon gina-interview ka sa mga frontliners kag kung ila makitaan kag kung pasok ka sa criteria nga kinahanglan mo dalon sa hospital gina-refer ka nila Action Art no kag hindi mo kinahanglan nga dira ka lang magpakonsulta but silingon medical attention gid kinahanglan ka i-admiton sa hospital kag dito further i-obserbaran ang imo sini nga ginabatsyag. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Firing Line. Bantay kita tanan no hindi pa ini katapusan sang giyera
tanan kita gusto na gid tani nga makabalik na sa normal tangang pagpangabuhi. Kapoy to, no? Hala ka tiner sa sulod sa balay. Ang worst pagid kung wala ka gid ya. Sa sulod sa balay mo sang galawion, nan amo ginang dako nga sibuyas Bombay kiti mano ka to karon? Pigado ka pangadaan ga mudlat ya mata mo sang hulat to, way ka man madala sa listahan para sa food packs. Dugangan pagid way ka madala sining social amelioration program. Ti mano kan lang abi? Way ka gid may mo Action firing line. Kon hindi panigihapon masulbar, hopefully nga wala na sa masunod pa nga mag-positibo, no? Sa sining nga kaso, amon ang ginaayo tagid nga kooperar kita kung anong ginapanugyan sang aton gobyerno. Kalilibog to ang kaso ni isang senior citizen mo. Why man sa travel history? Ang siling gani sa mayngod balay niya, why ni siya galagaw, aral na siya? I mean, da lang sa palibot niya. O, sino ayan nagka-istorya siya da nga nakalabot sa punto nga amo ni nag-positive ang findings sang taga Department of Health o kung sini ang ginpagwa sang laboratory center. Hindi man na pwede karon nga palagpatan sang laboratory center to. Kagtapos lain unique yang kaso yan mo. Meaning, sing una kung ginahilanat ka, may mga sintomas nga daw lapit-lapit sa COVID-19, ti ma-subject ka gilayon sang swab test, no? Padala tong imo sini nga ginkuha sa imo da, no? Nga test kagulaton ang result. Mangin PUM ka or PUI. Ti ari yang tao ni way man sang kunano nga travel history. Grabe, no? Action firing line. Ga-innovate man, ga-himo man yung mga bag-o naman nga style si COVID-19. Tiyan mo ni mga leksyon nga ni Baluanta, parte kay COVID-19, ay kalain man nga, do mabudlayan kita guro ni, nga makatibawas, kung mag-amo ning sitwasyon, hopefully nga ma-contain o hopefully nga ma-flattened na naton, ang curve nga ni, ang mga nagaguluwa naman nga positibo, no, kag masulbar tanan ng tanan kay sino man namin gusto nga mag-amo ng gyapon man. Action firing line. Kung nagay-stricto sa aton sa mga checkpoints way kita mahimo da kay luyag naton man tanan nga makabangon, luyag naton tanan nga makabalik sa normal nga pagpangabuhi, pero kung tanan kita magpinasaway gani nga ang comfort zone naton matandog na kag para sa aton niya kung mag-delay lang jutay sa mga checkpoints. Dayon ta reklamo, why kita sinisang pasinadtuan? Action firing line. Ag kung maglawig pa ang problema, kang maubos ng pundo kabansang gobyerno, timanota, matangla sa langit ka magduko sa dapadapata, ano pa karon ni gamiton sa gobyerno panagtag sa atunda? O, kabay pa hindi amo na ang matabo. Kay tanan kita maapektuhan. Action firing line. Alas 7:36 na. Nadiri sa aton sini nga pagpangalaga damo ga palayag sa ilang mga reaksyon diri kay pari Landi Ilix kili nga monitor siya pare may gabi damay lang nga pagmonitor nya correct gina action art ang din din dapit sa to pare. Daway siya gana magalin ako na lang naghalin action art ari ko this capital for the meantime. Please be advised. Okay. So, butang balon pare, kung may kadtoning tagakaban ka lang, nara ka lang sa Kapitol, nag-silo ka man sang teritoryo mo, ha? Action firing line. Along gida, no? Kay hindi pa natapos iningasahi isang problema. Kagkabay pa, hindi na magdugang kay kon in kaso, hindi lang ang mga pamilya o himata sang mga pasyente ang maapektuhan, kundi tanan kita. No, tanan kita. Why gidi kita pnaog ni sa kay COVID-19? Amo gani siling sa mga gobyerno ta kon sinuda ang makahimo, makadevelop, makadiscovery sa vaccine nga makabulig di mas mayo. Premiuhan piya sa national government pero tinaguro lawig pa. Kay bisan sa World Health Organization ang ilagan ipaglantaw next year pa iya makadiscovery sang kaya magkahimo sang vaccine nga makapauntat sa COVID-19. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Para
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ngay dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon Aksyon Radio Magkulunod kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:47 may gabidra kay Tioy Lando Iskultura kay Kasalea May sa banwasang Isabela halong kamuda no may lang nga pagpamati man kay Junjun Liardo. Salamat gid sa pagmonitor Nelda Siguanse. Ga monitor man sila karon nga gabi ang Talisay City Police Station. Giovanni Durantres Fuentes. Araman si Madam Karen Tahanlangit, Merge Iscabarte. Si Sir Raul Casiano, no ga monitor man. John Joel Sabay Batos-Batusan, Major Batos-Batusan Hepe, Sambago City PNP may gabi, Nitong Garcia. Ching Marandi Pahunar, Ninoy Roger Montalvo, may kapidra kay Rock Enrolled, Paunal Pasiti. Pamati siya sa Moises Padilla. Family Pasiti, kag Paunal, kuno may kabilang da sa inyo. Abigail Sirios, Marilyn Larawan Islit, Sir Ronald Ayan de Lumis Evidente, classmate Renato Panoy Torres. Thank you, Gida. Diana Fernandez de Campo, Sir Fred Trahiras, Regional Director sa BGMPs mo, do Mindanao ning do Davao blamo. Juan Suniel, Timalayang Kapitan sang Barangay Kabog, Amorski Firms, bumigo ko, gamonitor man, Ros Marfil Singguan, kay Jobert Ihanel, morning, may gabi Joseph Pacifico, monitor lang kami di sa San Enrique, Jomar Halipa, Randy Nuangay, kag Russell Aliho, salamat sa inyo.
Gamonitor man si Bro Gabriel Hipelga, siling nga gamonitor kami ni Mrs. sa kwarto kay sobrang kainit. Dako naman ang balayran tabro sa kuryente. Why kita may imo sini anong tani karon na lang tani agwan taon ang balhas kag pala mahulay ta sa paang sang timpo. Toto Martin Gonzales, may gabi dira. Javen Divilla Pristine. O, Jave, kumusta ka na? Salamat gid sa pag-monitora. Mayari pa di iba ni Inday Jo Itabag, Jonathan Magbanwa, salamat gid. Will Pilki, Gerald Babaw, Benjo Gonzales Gargaliano, Jojo Kanya, Daisy Binyumingan, Cyril Hongko, si Paring Chopoy Magbanwa, Deras China, sa Macau. Kumusta ka mo da? Good evening sa kay Judith Calpes o Calves Pampusa. Arnel Liganada, Erly Gonzales Kamonitor man, Kenalon Sagay, kag sa mga kabreks muda sa Japan, no? Araman si Paring Romo Pasaporte, Philip Laurente, sa Minuyan siya gali, o Dexter Bihos. Monitor pare ka may gabi da kay utol na to na sa Saudi kay Roy Tayhupon pang gabi halong kada kay lapit na sa inyo lugar na may mga cases man dito no si Primo Hansel Baluyo araman Cesar Lanaria Jose Mongcal Torilla may gabi da kay Sir Jesus Esperanzati may gabi sir paring Ivan West na Ma'am Chuna Villaluna Gusyaw ko nga monitor man Henry Suson dira sa Puro KBS. Thank you. Inday Juna no nato magbanwa. Regards kay Mama. Nang Manit Poblador, Jeramil Viking, baw. Si Akson dito sila inara man ho, ga monitor. Singa kuan gini mo. Musta dang kalubay ta pre? Ang kalubay. Sige, salamat gida. Siling ni Gles Kahiben ni Action Art. May gabi lang sa inyo da, no? Kay Morales Arneds, si Uncle Romelia kuno ga monitor, si Ayan Ruiz ga monitor man, halin kay Jen Morales. Thank you gid. Niya Wise Action Bayan, buwas ara na siya, no? Kay bag-o ni scheduling Galikaw man tablang adlaw-adlaw expose kita, munang rason. May gabi Action Art kinatamiyaw ko nanay kag ko Josita Villacruel, manghod ko Gloria Villacruel, B1, B2, Miguel, Baby Faith, monitor sila live sila kuno si Nelia Canieso Villacruel, salamat. Thank you. Jocelyn Kalamaan, may gabi man, Klein Harden, ara ga monitor sa Hong Kong. Sa Castellana naman sa Kabungbungan, Barangay Sagang, ginatamyan ni Rinan Aloro, Reco, Bao Sinday Maricelo, Marandi ga monitor man, si John Polda, si Puloy, may gabi sa inyo, si Raymond, kamusta na kamo? Rachel Aguarenze, ara sa Barangay 33 siya. Si Inting Biboso, monitor man sa Silin Homes, salamat. Yolanda Alcayaga Galirgar, may gabi man. Halin sa Paris, France, monitor si Kenmar Romero. Thank you sa inyo da. Kay paring Philip Alonsagay, kay Ken, kay paring Paul, regards kita. Evening listening from Barangay Granada. Correct ba si clinical error siling ni Anne-Marie Garcia ho? Mars Flores Frias from Family Frias in Barangay Handumanan. Good evening Action Radio, halin kay Melanie Bernas. Thank you gida. Pwedeng iban karon naman dugay diri na kita sa mabalita gikan sa Kapitolyo Provincial. Report. Damo bata mga update dugay. Unahon ko lang ning report ni Action Marlon Hinobia, may mga nagalabot na tong stranded bala in fact kaina siling sang Office of the Civil Defense. Hindi lang taga Manila nga mga Negrosanon, kundi damo man nagatrabaho, naglagaw dito, iba nagbulubakasyon. Ang lain kay may enhanced community quarantine. May mga quarantine kag ginpatuman man nga pagpauntad sa biyahe sa pilak mga lugar, nagkala-stranded to, kaluluoy man mga Ilonggo to, mga Bacolodon kag mga Negrosanon. Di ginabuligan ini man sang OCD kay may ara man sa gipapanaog nga order sa ila, nga dapat coordinate sila sa LGU para nga manang problema last time ito nga na-delay sila because man sa mga dokumento no nga kinanglanon prior sa imo sining flight o kung sa imo pag-travel.
ti protocol na iya mo ginahimo na bilang kabahin man sang pagpanghanda. Kag to make sure nga ti hilway kaya sa anuman nga sintoma sang ginatawag nga COVID-19. Nakahibaloon naton. Ari ang balita with Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Marlon, may gabi please kami. Action Art sa mga hapon, nagabot na man ang ugaling kay hindi pa naman damo-damogid. Amo ni sila ang kagabi nga way makadayon? Yes, Action Art. Pero 46 lang sila kay... Uy, hindi malalo 62 to sa listahan? Hindi, mas damo-damo pagid sila. Ugaling ka man first in, first out ang pagsulundan la. Kung sinong una na kompleto document, amo nang una, managsun art na makapauli. 46, halin din sila sa Metro Manila, non-OFWs, ini sila. Nag-abot sila kayo na sa Silay Airport sa hapon. Nakaupod man sila sakay sa Cebu Pacific. Ang Cebu Pacific, yung original nga biyahe Action Art, ang karga sa cargo. Galing kay bagod man sa paningguha sa provincial government, pagi kay inday Governor Bong Laksong provincial consultant Albi Benitez. Nesorya de Benitez ang tag-iya mismo sang Cebu Pacific mo. Kung mahimo magbiyahe ang Cebu Pacific, karga ang cargo, mahilig naman lang, kung pwede magka-upod ang mga negrosanon nga stranded passengers dito sa Metro Manila. So, muli 46, pagpanaog nila kayo na sa airport, may ara sang bus na nga daan nga nagahulat, kag saylo sila tigida sa bus, diretso sila dito sa Provincial Healing Center sa Barangay Santo Niño, Banwas, ang EB, Magaluna. Sa 46, 26, dari babaye. Sa babaye, may 2 pa na kabataan o 3 kabata. Isa ka senior citizen nga babaye. Ang 18, lalaki. Isa ka bata, kag 2 ka senior citizen. So, sa mga adlaw, umpisa sa ila sa denga 14-day mandatory quarantine. Ginaklaro ni Governor Bong Lacson nga amat-amat lang yan Action Art kay ginabaki-baki Manila ang mga adlaw pala sa isip sa 14-day quarantine kay base kunting bon nila sugat ang ginatos sa mga pasahero nga stranded hindi lamang sa Manila kundi sa iba't nga mga probinsya. Kag mag-abot diri damo, hindi ba lang ma-akomodar sa mga quarantine facilities, nagdugang nila sa nga problema. So ang una nga naka-quarantine tumadaan, kundi atong una OFWs to mga 35, lawig-lawig ng isip. So kung matapos nila ng 14-day mandatory quarantine, kag wala malang sang sintomas, okay malang sila, panugutan sila nga makapauli, so mabuhin mo hinan ng kadamuon, pwede naman makadugang. Kay ang capacity sang Saling Provincial Healing Center, mga more or less, mga 200 managsun art mo, ka mga personalidad. So, kung i-add na ton, ang 46 sa 60, nga ara na nga daan naka-quarantine, so malabot na siya sa 106. Kaya mga naka-quarantine sa Bondaran Saway, EB Magaluna. Kaya hindi man lang mga stranded passengers ang ara Direction Art mo. Bali, why na sila nga mambukal to, hindi na ito magamit, subong? Ang mambukal, may araman, separado man. Ginabaki-baki lang mambukal, 56 na subong gina-quarantine. Ay, abi ko gani ko natapos itong iban? Ang 84 una, nakagawa na to, natapos na to. Ginsundan sa 26, nakagawa naman to. Subong, mag-o naman, 56 naman kanilog, ang gina-quarantine. Kaya ang gina-quarantine, Action Art, ang mga nagkatadakpan, lani nga gasulod sa border, bla? Galing sa lugar, gina-quarantine mo na. Ay, gali? Oo. Nagiligad to, Action Art, may report ka dali sa
Northern Negros may pila ka mga tao nga nadapan man kaya automatic POM sila sunod quarantine man sila. No? So namo na ni. Ang nakarehistro sa online sang interagency task force nagadamo action art nga nagadamo. Mga sobra 1,000 na ang nakarehistro. Nagkalain-lain niya nga mga kaprobinsyahanan sa Bugos nga Pilipinas. Unahon ta papati si Governor Bong Lacson. Yesterday, I reported the unfortunate incident wherein our stranded Negrenses in Manila were not able to ride the plane that was supposed to bring them here yesterday. But I'm happy to announce the said passengers were finally able to ride the plane and in fact have already arrived here in Negros Occidental today and will be brought to our quarantine area in EB Magalona. So I'd like to congratulate these Negrense passengers and I hope that your stay in Manila last night was a pleasant one. Ginbuligan sila sa provincial government man action art na may matiniran dito sa Metro Manila kagabi. Ay kundi nakaschedule sila katani excited na taran nakahimos na sila tiring nga talalon nga gamit. Di ba nakasakay na gani itong iban sa bus? Gani man. Nagproblema, gintinuan gyapon sa provincial government nga gitpagitaan sila sang sarang dito nga matiniran. Hasta nga nakapuli sila sa buong nga hapon. Now, pagklaro naman, the local disaster risk reduction management officer, Dr. Zefard Gerhardt Kailian, angot sa kay ang reklamo actually di nila marapalan mo sa Facebook, sa online, sa tawag. Isa man lang action ang nagapanguna nga ina-question sa sila mga pamilya sa stranded kag stranded mismo nga passengers kung saan po sila magkapuli. No? Na utod ang linya ni Aksyon Marlon Hinobia, balikan ta siya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:01 na. Action firing line. Stranded kat, hindi mo galing ni makuanho, hindi mo galing ni obligar nga temprano ka pa siyempre makabalik. Kaya hindi normal ang kondisyon no? Action Marlon? Action Art, aring pag-explikar ni Kailian, sang proseso nga dapat sundon antes makapahuliin ni mga stranded nga mga Negrense. First in, first out. Meaning, ang una nga mga tao nga nakahatag or nakabutang, siya ang unahon man nga pa transport. Actually, ina nga question OFW. Actually, damo OFW nga nakauna register. But the problem is, may ara kamo sang special nga requirement of RT-PCR. That's why ang ginuna naton was ang una nga nagre-register nga non-OFW. Amo na nga nakauna ni sila non-OFW kag based sa timestamp sang aton nga registry sa database, computerized ang aton database, it will give us the names of who are the first one nga nag-enter dira sa aton database. So amoy na ang aton proseso, wala man kita diri gapan pili kung sino na sila. Apag papaga ni Zefard Gerhardt Kailian. Pero ina siya online ina ang information da kag pag-apply ninyo. Yes, sa sunod may arasang dapat silapan kag nagapanawagan ang provincial government interagency task force nga dapat ko mag-fill up action art kompleto ang Italy. Kaya may iban nga naga-fill up lang sila, hindi sila luyag manugid kung pagdiin sila nga lugar dali sa Negros Occidental. Ay, ano na yaman? Oo. Kaya gina-post, gina-action art sa bahay ng Facebook dira sa interagency task force nga dapat kompletohon ang pag-fill up. Kaya nagligad to namo-namo action art sa nag-fill up nga ngalan lang din butang
Maya gani nga way man din sulat kon OFW siya kon ang OFW basta ngalan lang isulat ti. Mabulubudlay hambal ni Kaelian kay dapat magasunod gid sa mga hinsang ginapatuman nga proseso. Ang sabahin naman action arts ang kanamuhon sa mga suspect cases bla. Suspect cases bago ini nga term na ginagamit sa Department of Health. Kung mayara sang bag-oman na sumulod nga persona sa record nga nagabatsyag sang sintomas sang COVID-19, makabig sa suspect cases. Okay. Ang sa bahin sang Negros Occidental, mayara sang amo-damo na action art. Ang isa dira ang sa area sang Banwa sa Murcia. Banwa sa Murcia sa Santa Rosa, may isa to kaginakabig suspect case sa COVID-19 naman ang result karangdanan kunya nga si Mayor Jerry M. Rojas nagpapanaog action art sang executive order nga nagpaidalom sa barangay Santa Rosa sa Enhanced Community Quarantine, ACQ. Okay, pero ining tao ning gina-monitor nila subong may travel history ini? Ang sa Banwasang Murcia Action Art, i-check ko pa kung may travel history. Basta na pahibalo na ni sa bahay sang Provincial Health Office kag arin siya subong sa isa ka hospital sang gobyerno diri sa Negros Occidental. Okay. Oo. May mga sintomas siguro may basta may mga sintoma ka mo nang pwede ka makuan mo, pwede ka dayon deklarar bilang suspected sa COVID-19. Yes, sa mga nagsunod ang natabo. Ang Purok Sili nga Purok Gloria, amo naman niya gid paidalom sa ginatawag lockdown. Hindi gikagwa ang isa ka purok na. Mga pabuluyo, hindi gikagwa kay batya mo ning ginapulian sa saning COVID suspect case nga pasyente. So duwa ka mga executive order again permahan ni Mayor Jerry Rojas sa Banwa sa Murcia. So may nagsuot ng update sa bahin sang Balantahan Galibwas. Kay may mag-abot na din nga taga-kuan, nga taga Department of Health. DOH Manila? Yes, DOH Manila. Kay ma-check na sila sa sila hospital. Ma-check sila para sa ano? Imoon laboratory testing center bla. Tanin ang ligad pa na nilang giningagaw? Way untat action art ang panuwag sa provincial government sa DOH. Ang ipadala nila gani nga swab test sa laboratory center sa Iloilo nga inang importante dala nga mabalaan dayon butangan nila sang tinaga nga urgent. Sino mabutang ang nagapadala? Ang nagapadala. Alin diri sa nga may ara pa nga ibutangan nga daw priority. Dapat tanan na lang urgent na lang kung pwede. Hindi ka may action art nga case gid niya nga dapat tatagan sang prioridad bla. Ay nang daw critical abing sitwasyon daw muna. Makabig critical or kundi ang ginagawa pati POM ginakuhaan. Okay. POM so why niya sa sintomas nga tao mo. Ang POIs naman niya sa una mo na may ginabat sa sintomas. So dapat tagan ang POIs naging kuhaan sang specimen. Okay. Para balaan sa labing madaling panahon. So, tatakan nila sang urgent. Para nga matalopan dahil sigida. No? So, boss, may panipag-unin na... magluwas sa mag-critical action, Marlon. Nangunahon, gini ng mga frontliners, so, kag mga medical workers, bilangara sa hospital, gini amo ni nagatatap, kay karon amo ni silang adlaw-adlaw gatubang sa pasyente mo. Correct. Na... Sa La Castilla, nakuha na to action arts ang testing. Damo ta mga mga health workers na nakakuha na. Okay. So isa ina sang hatagan sang
prioridad. 19 na po, mga persona na to, nakuha na ang napatagayunan sa ginatawag na contact tracing dito sa bahin sa Banwa sa Lacasilyana. Ang mga tao ni nga nakatupad or nakasugilanon sa COVID patient number 2. Ang duha, immediate family. Ang pulo, civilian, private individual. Ang 7, health workers. Ang 2 sa 7, taga-local disaster risk management office. So, makapig ng selection art ng mga frontliner. Update gikan sa Kapitolyo Provincial, COVID update gikan sa Interagency Task Force. Action na pala sa Duboya. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Capital Reports. Action Firing Line. Salamat gid Action Marlon Hinovia. Amo na siya mga development subong sa probinsya. Ang isa diri nga hulaton naman, amo ni siya ang mga resulta sa padalang swab test. Ang plano butangan sang urgent nga note parang unahon sang ginpadalaan nga laboratory center. Pero amo na gani dapat abiki way man tuod ka antisipar mo. Diri sa aton do damo man mga laboratory center di galing kay hindi sila kwalipikado, way sila gin hatagan sang DOH, way ginakilala sang permit nga magkapatigayon sila sang test. Kay kung may ari ni tani ngay nablang pagka-swab test sa imo, ang result within bisan 3 days na lang. Makaibalo ba lagi layon para nga hindi na kita magsala, mahulat pa kita sa DOH, mahulat pa kita sa mga report dito. Tiyan mo na kung kaisa katigala, kita mauna pang social media nga maglaptang balita, kumparar sa official nga ginahimo nga mga announcement, especially sang mga lokal nga miyembro sang Interagency Task Force. Action Firing Line. Pagbalik ko bala karon kay ang Lacastiliana, damo maning interesadong mamangkot nagapamangkot diri kang nagaluyag magibalo ko na nung latest update ko sa estado dito sang COVID patient. Maingab ilang sa kay Benjo, nagamonitor man si Benjo Gonzales Gargaliano. Maingab ilang dra sa imo. May lang nga pag-monitor ang iya ni mensahe siling nga ginagreet niya sa Charito, Angel, Binoy, kag CJ sa paradahan DSB, Chris Benz, Billiard Hall sa Lupisayna. Thank you, gid ha. Salamat gid sa inyo nga pag monitor dira, ari pa ang iban mga mensahe nga inyo ginapadala ho para nga maisa-isa tanin kay dugay balaki balikan tang pila pag mga reklamo nga ginparangat diri sa Action Radio kay Milane Bernas kini may gabi. Maria Lisa Himoranion ang utod dia sa Tiling Kawayan si Rosaligo and Henry Go halong gikamo Ilom Risula. Oy Tita Ilom may gabi da JC Mark Ann monitor sa Kuwait, Mars Flores Frias, Martin Navarra Lidisma, Karkar Manaay, John Lampaso. Monitor halin sa Manila. Sa Marikina City naman si Alex Infante Salazar, Nining Serbo, May Saison, Gerald Babaw, sa Dipolog City, galin si Geraldo, Alex Infante Salazar. Nabasa ko na ni. Thank you, gid, kay Jean Balinia, Valencia Kenneth, may gabi si imo pare. Grace Foss, Madam, may gabi. Kag Tommy Buencochilio, Balyao. Gamonitor siya halin sa barangay Tangog. Action Firing Line. Pagbalik ta karon kay ina may interview sa Action Alvin di nagsaka gidi sap man to gyapon ang ginareklamo kag bulig sa ila ay man sa pakon mo di may ari man di gani na nawag sinilang gabi ho dira naman sa North nga LGU, why man sila kuno madala? Ang lain kay siya may ara isa kabalay tag-apat sa pamilyan lay ang may social amelioration program. Worst,
Ang report pagid nga nakuha ni Action Eden, may araya nga nagdulubling listahan, tinanong niya karon man, do ka hinayaw, kag nga mo na natabo nga nagadulubli, kag kung nakalusot to kundi, ang iba niya sobra-sobrang nakuha nila, ang iba niya gaputi lang mata. Action firing line. Inano, iniman, diri sa makulog ginatong reklamo kay Action Alvin to siling niya. Why, kami amo niya na sapakan, tapos may gadiman po ng barangay nga kung makabaton sila, kuhaon ng 1,000 payawer. Nga kuhaon ng 1,000, sa di na makadto. Action firing line. Daw hindi amo, no? Gambal lagi ang aton presidente, gambal lagi ang DILG, DSWD, hindi pag-ibanan kay para na yastawo nga pigado. Galing ang masubo di ang bahin sang istorya, kay kumadayon, next month, meaning, kung may ara pa ini-extension ang ECQ, kag may ara naman liwat bulig ipanghatag, ang iba niya madubling, iba niya wala gid. Action firing line. Kaya mga tao nga way nagigkalanunon kag way masang sap. Ano ni ang guwasang itsura nila pagkatapos ang extension kung may ara extension man? O hindi ayan nga niwang pasaliwit ni kung maguluwa na sila sa uliin eh. Kung tugutan ta, ay pagutuman ta niya mga tao man. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Firing line. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:23 na. May gabilang kay Gemma Idang Santillan. Silinga monitor lang kami di sa Fortune Town, Villa Alexandra. Good evening na sa imo. Amuman kay Kevin Chow, mayong gabi. Kapabati kami kada gabi ko sa Quezon Bayan. Tatay Ruben kag pamilya anuman pa sustento o diri sa Morsya. Salamat gid. Iban di ko ni gagulpiada lang papapay babaw. Si Morales Arned sana basa ko na niya. Thank you gid, thank you. Araman si Felizario Java. First name naman Marite. Gamonitor sila kuno sa Barangay Kaduaan, Cadiz City. Si paring Sindoy Ransi, may gabi dira, may lang pag-monitor.
Salamat gid sa imo sining tempo. Action firing line. Sa gihapon aksyon firing line ninyo ginapamatian sa ngalan ni Aksyon Brian Moden. Ako naman temporaryo tagtalos Aksyon Artay Hupon. Now, ari ay maki-update lang ko dira sa banwasang Castiliana. Importante ni nga may maluan sa publiko ang mga action taken by the respective LGU nga may ara no sang case of COVID-19. Man ang ginabantayan sa tanan pitsa 30 na lang tani aksyonan mo. Abi ko gani kung dayon na damo ka pa mangkot niya tisan mabalik na ni sa normal ang biyahe sa mga salakyan tisiling ko kabay pa. Ti ano mo ni kay may mga cases na naman nga nagtuluhaw somehow hindi kita makakontrol no kay ang gwaso mo nga imbis ka ang COVID-19 i-control ta daw pinagusto naman lang siya kay tani ang panawagan kung mas taga DOH or CHO PHO nga may available kamo blang doktor nga spokesperson hindi lang ang IATF chairman kundi may ara gid doktor pero may available mag-explicar para mapaintindi sa publiko in case may mabalita. Action firing line. No kay kabudlay ngay nang ayawan ka pa panawag nagaring man ang cellphone kay hindi kita kapoy mga pero ito yung mas importante nga mapaintindi ang publiko ma-aware sila anong mga dapat timoon pero diri kita na yun. Online sa firing line. Joining us tonight is Mayor Romaila Nicor Magilimutan sang La Castiliana. Maki-update lang ko na ng status na sumung sa ila sininga banwa. Damo man to nag mga pamangkot pati sa akon nga kapon on leave kita pero damo nga pamangkot nag-inquire lang ko na ng sitwasyon. Now we have Mayor Manggilimutan on the line. Mayor, may gabi? May gabi, Action Art. Salamat gid sa tempo. Kumusta na da ang inyong banwa, Mayor? Kumusta na to ang patient ta? Actually, ang patient ta nang very stable ang condition. Tapos yesterday, ang tanan nga may direct contact siya, yung pa-swab test na sang PHO. And then, ang iya asawa na separate na naman sa iyang husband under negative on the first swab test. So, we're hoping nga ang tanan-tanan nga yung pa-swab test kag ang retest sa aton nga patient mga negative. Kaya ti ako nagapatigid ko nga hindi magida mo ginakalala ang iya conditions because ang wife gani nga sa tupad yan negative. So, for now, still on the contact tracing gid kami Japon kay siyempre ang first lang to nga mga information nga sa iyang contacts amo lang na ang amon anay nga na recover. But still inalantaw namon nga scenario it's because relate ang pagwa sang symptoms ang aton nga health and task force sa may bako sa province nagatinguha man nga kung pwede ang nila nga matrace kita ng tanan ng iyaging katuan. Pero dira subong sa inyo kundi nag-declare na sang nagligad si Gov Lacson no nga mayara sang general community quarantine na lang. Nano ang latest sini Mayor may mga nagabiyahe pa ginalaw kita nga magbiyahe nga mga tricycle da? Actually, ang sa akon nga side, wala ko yagin follow kay nang sa amo to nga day sang Lunes nag-inform sang hapon wala pa magabot ng result nag-inform ang PHO nga may positive sila kasi na. So immediately nagtawag ko dayon ng special meeting, emergency meeting sa aton nga mga task force man ang ginatinan sa aton nga doktor, duha ka doktor ta. Ang aton nga chief of police, vice mayor, ang aton nga rural health ano ganin ng head nurse. Kag ang midwife sang nato. Okay. Oo, tapos nang nagkuan ako at pag-abot sang result nag-issue ako sang executive order nga ang nato yati i-lockdown namon. Oo, din tapos ang kuan ang ano ganito tawag. Ang the rest of the 12 barangays hinimo lang namon kuan
ng ano gitawag ni ng balik namon sa enhanced community quarantine. At least Then din suspend ng Japon ng biyahe, and then lockdown ng nato, nabutang kita sa mga borders. Tapos secure naman ang area nga wala lagi sa makagwa, and then ang adjacent barangays kitikuan gid namon nga maka-control man sila sa mga border between nato o sila barangay, and then ang mga LGU around may mando man sila gani nga hindi nagkasulod ang tanan nga taga-kasya namon nga problema namon subong. It's because na daw sobra pa sa ano nga mo nga kwan kay in almost LGUs hindi kami dahil kalusot nga nang ang nato na lockdown, but we're coordinating with Task Force COVID sa province nga kung pwede ang sa ECQ nga part kay ang nato hindi magitsaya ara sa may ano proper nga proper. So kung pwede nga hindi lang gipag-i-anan bala hugtan git especially mga necessities. Kayang guwaso mong mayor, kung ang mga tao mo nga mga residente sila Castellana, kung magkanto sila sa Isabela, kagaipin nga mga banwa, da mo sis Padilla, Lacanlota, do hindi sila pagtugutan? Oo, da mo na siya ang natabo. Pero mga essentials like La Carlota, nagsorya kami ni Mayor Landoon, okay man siya. So nang sa tubo daw allow Manila, but ma-disinfect lang. Pero ti would like it ikay nang ang process bala, pero so far siyempre tanan nga mga local chief executive mo lang ginangamon mo ngamon ang safety sa amon pumuluyo, so maybe sa ang impact bala nga may positive nga gin-announce ang tanan-tanan nag-react po subong daw smooth naman ang dalagan. And then, daw kumpanti, mako kayang aton nga pasyente, wala man sang ginabatsyag. Amo na medyo moral sa permiro kay tungod nga na positive siya kang asawa. Yan na separar siya. Pero subong gina-monitor siya naton kay ginakuan kitang contact tracing para mambila sa mga tao nga may direct contact siya kung di mapaswab ta or kung ano nga aton pwede mahimo Why makamuna-bunlayan? Kaya masami bisan diri sa Bacolod ang problema sa contact tracing, no? Sinong gintugyanan niyo sa contact tracing, Mayor? Ang amon niya Rural Health Unit. Pag ako mismo actually ko pamangkot, gatawag ko sa iya, sa asawa niya, tapos in contact ko man ang LGU pabiya para ma-monitor man tong ilang ang iyang tiyo, tapos ang tiyo yan istorya ka man nang gin pa confirm ko lang tanan nga information sang da siya nagalian naman bikiti wala siya sa manifesto tag amo na subong na pasulat ko siyang iyang mga nagyan galing kay amo na ba sing hindi ko pag idili-dilion para makita ta kung ano ang aton lang is that ma-contain siya anay and then the area bising nato ang sa nato ang tanan nila yati since lockdown. We are the one nga naga-marketing, kanan balaklon, dang border to border nga napapick up ko lang. Kahit kamay mo na siya ang barangay, do ka manageable man lang kung i-lockdown. Tapos ang aton mga food packs ang LGU, di ba kanay kasi hindi ka nagpadala, subong naman, ang ipadala sa province, kaya sa region, gindulong ko naman to subong. Tapos maybe by Sunday or after after 3 days, mapapak naman kami for them. Kaya nila mang kinanglanon nga nisisidyan nga ipabaka sa banwa, ginapa kuhan ko sa border, and then kuhaon lang siya nga akon nga staff, border to border, doon i-deliver naman sa border. And then almost all of them, pati barangay official, health worker, ang health worker naman nga may direct contact siya, TUM naman sa health center. Tapos monitoring na lang kami through phone. Kaya kuya, nagdantad to ko sila yung nga border just to know the situation just this evening. Pero naga-disinfect lang ko sa aton nga border kay may kita disinfection area. Okay. Kaya mo na nasubuan ako kay sikap mahibig kay siyempre gamay na barangay tason dako gid ang risgo, but for now dako smooth naman ang amon nga paglang doon anad lang ang tao nga pagka may ibutang ang silador. Malibot ang bihars ng tawon kan nga makinanganon sila nila kay kwaon ng namon. Okay. So, ti kabay pa nga makuha na makasaysay bala kay bisan ang mga taga Bacolod di gala ka pamangkot tuod ni nga nakalabay di siya sa amon nga barangay,
hapit Kung siya. tawon mo lang, hindi man tani sila mag-worry kung wala din sila sang directly, for example, nag-inom-inom mo na be. Pero kung nag-agi lang kag wala man gitano, hindi man ginamo nakakuan kay tigyan mo gani. Ang amo na gid ginakuan is kadamo sang cases sa Bacolod, but hindi ginamo ng reaksyon sang tao daw ako sa bagay gani may napatay na da. Hindi dapat hindi sila mag-worry, kalma lang sila. It's because kami sa LGU ginatinguan gid namon nga mahimo namon nga mo ni kasarang para maplastar kag ma-contain ang tao or kung sino mada ang lugar, kung sino ang mga involved, ginatinguan man namon nga ma-plastar nga hindi man kami gusto nga maglala. It's because the first hand kami ginaiya nga taga LGU or especially the mayor, the local chief executive, ang ginaiya ang mabudayan kung kadamo na sang cases. That is why ang mga tao kung kisa ginapensar lang nilang ila kaugalingon. So ang ako niya tani nga I have to think nga ay kung maglagaw, tawag pasaway, tadamo-damo, balala, imagine, like sa akon, anong tawag, kimpang, kuya katama, kay ang DRM, kuya, tanan sila 16 gid, POM, it's because may apat sila nga upod nga, may direct nga, pag-facilitate sa aton nga patient. Gusto ng doktor, nga isa, kag ang mga nurses, ang nga nag-monitor sa ila, mga muna bala, so dapat we will stop on it, na lang gikutob, and then they will be staying in their homes, kay, sa 14 days na kag makita ta nga negative pag plasado ng tanan makapagusto naman mo hindi ba namong gusto nga sitwasyon and then isa lang ang panawagan man don't blame our patient because they didn't know what's happening sa ila sa time and then sa subong nga ikaw lang isahanon they need prayers kag support morally kay although nga masiling ta may medyo sa lagid pero kung wala na sa kabalong tapikan sa virus siya mo na nga kita tawon taman, hindi ta kabalo kung tapikan ta o din ta nagpanghapit-hapit kaya wala ta kung kisa mo nagpinagusto mo ng lagaw katiga bagol. So sila diyan tapos always blame those kung hindi ni chimpo nga maglalisay, hindi chimpo nga magbasulay. Dapat each and every one of us may ara kita nga part nga ano bala ang parte ko nga ma-stop ini. Hindi na ni sige pa panglaton. Siyempre una gid, hindi ka magalin si mo balay. Diba kami nagalibot man nga mga BHERTS. Okay. Kaya man ta may makakontak man ta sa mga Facebook accounts ng LGU, sa barangay, people concerned, and i-message lang privately kapag digid. Kaya kung kisa ang iba nagapalala ang sitwasyon, it's because of social media. Ato na, kay ti karong maghimo naman na kung ano naman mabatian na to, i-post nyo dayon, may mga printi to, i-share. Action as, yes, ang diri sa Kasiliana, I am the one nga nagasabat gid sa mga queries sa Facebook. Luwasan lang gid nga bugos account kag ang ginatinguan ko gid nga ako mismo makapa-insindi. Subong gani ako nagidya ang nagadulong sa mapagkaon sa panimalay. Pero may iban pagit nga hindi malipay nga ako nagid ang isa-isa, ako na ang nagakuan. Kaya para nga sigurado ko nga dapat sa 14 days may kalanon gid ang pumuluyo ko. Mga pila ni ka ang population sang barangay na to, Mayor? Actually, sa families, kung i-base mo sa family, 1,148 families ng 998 households. Oo, tanan na patid ang nagalumon at ang mga official tanan gin-include na sa food packs. Okay. So, well provided manggali sila. Halin sa pagkaon, kinanglanon nila to. Oo, pagkaon sa border, sa BHERTS, tanan. Ginano ko gate kay para na lang ma-contain bala ang place. Nga hindi kasama gano. Ang amo naman ang ginano ko sa atong patient. Kaya, he has to be cooperative. Ang asawa yung taungan ko man. Manginti ka paghibibi. Kaya wala kang makabalong ako mag-dishonest ka mo. Nang pwede ka mo makasuhan. Kaya damo sa kabuhi nga mga butang man sa risgo. But for now, nakita ko man nga willing na sila mag-cooperate. Kag mo lang gina, mga tao bala, hindi isubra ka i-judge. Kay the first hand information, ihatag namon halin kitiya sa amon sa LGU. So kung iba na nga sugid-sugid, hindi. And then we're always monitoring on what's happening. Kaya hindi man ta gusto nga maglala. Gani man. Kag dapat ining mga nagapalapta guro sang dugang ginadugangan ng mga information na dapat masaway man sila Mayor. Ako kagina may
ng may mga 888 or something, basta ma-identify ko lang, yun ang bala kong gitang kapitan nga, personal loan, gikikwaon. It's because wala sila nagabulik. They just make things complicated. So, istoryahon, kag ipainsyindihon personally para mabatsagan nila. Kay, oo, sometimes naman, sa ngayon yun, yung obligasyon kay mga politiko, kamo po sa tutuod ng gid. Ang ining sitwasyon, even the richest country, hindi gani kasarang nga magkuan, kakalamatay ng ilang mga residente. Isamtang, ari pa ta sa pinakanubo nga kuan ng affected nga mga pamilya, hindi ata magdugang pa. Pero sa sitwasyon halimbawa, way maraton ginapangayo, no? In a situation nga may arabi, worst case scenario, may mga plano na kitang ginahimo, mayor kung anong address na to? At hindi ito naman maanigar nga, grabe niya ang COVID, once nga may mapatay or sige nga we have to prepare Kaya for now, nag-ano ko to sa isa sa mga hardware, the contractor man, nga mapobra na ko sa isolation area sa plaza, sa may covered court. For one family, for single person, tapos para sa duwahan katawo. And then, nag-prepare na ko sang lubngan, kung if in case man nga worst comes to worst scenario. Ate, kung gusto nila na nga malubong sila, lagaw sila nga lagaw. Nga, ada mo madagakadakpan pagyapon sa curfew nga do pero madis bakulod? May ara man. Pero for now, kayo nga ako nga traffic enforcer, deploy ko sa mga barangay nga damo kay pasaway. But so far, daw okay man kay daw naman since nga nakabati siya nga may positive, daw ka-cooperative naman ang tao. Kaya mo na yun ang bako, hulaton tapay nga may positive mong antis mag-ano. Pero kami, ginatinguan, ginamon, action art nga, ng kutob sa isa lang. Wala na. Kasi tutuod lang ako din pinaka-stricto, pag-isikyo mo. Mo ka pinanawagan sa ako, hindi, very stricto. But then, we cannot deny the fact nga, nang amo naglang, before siyang execute again, may nakapuli nga. Amo nang ginalibog sa ulo ko, kaya nga aman, 13, 14, or 15 until 16 siya. Very late ang manifestation mo, ang symptoms. Amo pag nga dapat manatunan sa ngaton nga Department of Health kung paano na siya ma-explain. Na dapat siya na-explicar manila galing kay pamatyaga kung DOH galibog maning ulo nila kung mga tibag o niya kasay sa virus mo. Tapos ang pag isa sa ginayo ko man nga dapat ng swab ang testing bala that far may lang kumpare sa amon nga pag swab test siya yung kuha na namon bilog nga pamilya. Pero for those na nagahilira sa contact tracing kung pwede pa lang di madasig-dasig Bao, muna tani kabay pa diri sa aton sa Negros, may ngagaw ni nga may-ari kita diri mayor para nga hindi na ta magsalig sa Iloilo to. Oh yes, amo ginatani kag tapos syempre hindi ta kabalo mong kung may ara ta kung wala kay base kon away lang ta kabalo may ara ta kanang itaas nga to immune system da mga muna kay wala ta. Amo ang problema gid nga symptomatic nga way kabla sintoma do pariyo man isang patient mo nga do way gani siya sang ginabatyag sa lawas niya. Oo, nagambal ko siya sa kunya mayor hulag ko sa ginabatyag. Tapos even ang tiyo ito bala ngambal man gani nga so naka-recover man sila kay ti nang arap na sila balay wala man siya kagwa mo na gani nga the more tani nga nag-stay sa balay, the more gid tani nga mauntat. Okay. Kag ang maayo gid sila no nga cooperar gid no kun ang lain pagid siya kay kundi 14 days may gasiling nga dapat imuon na lang ni 21 para mangin accurate gid ko para maobserbahan gid iya do kalawig ni gani gid to iya. Dalawig na mga 23 days na. Tema kon mo na. Galing kita mo na before ang symptoms siya nakagwa na sa balaya. Namo na siyang kwan. So, sige lang, kay kabalugin ko nga almost all of us, nagapangamuyo man. Even sa diin nga parte, sa kalibutan, tanan, nang para sa ako niya, challenge ni sa LGU, sa pumuluyo, sa manasang nakasilyanan, even may fellow mayors nga, kung paano ta i-sustain ang ining fight sang pandemic nga ini kay kabudlay mong especially LGU nga manggagmay
kag gulpiada may amo ni kita ko isang expense mo. Gani. Ano nyo, because we have frontliners, we have people working, hindi man siya pwede nga papilion-pilion kay ka problema, mga pagkaon nila, allowances nila. Ang problema kasi na Mayor, by the way, kung dalon ni sa ospital, abi halimbawa, no? May isabi ka case, sino mga shoulder siniman kung initiate nyo, facilitate nyo nga madala sa ospital ang daw may mga symptoms, sino mabayad sina? May PhilHealth man ko, no? Kag daw, base sa sa initial ng sa province, libre na tanda siguro kung private ka, pero kung government hospital, do ay problema. Oo. I see. Kaya na masarangan kay may mga assistance ang aton nga mga congressman sa governor's office may ara man. Sige. So Mayor, salamat kisa time unless may tugon ka pa no sa mga pumuluyok madara sa Banwasang La Castellana. Ang ako nang i-determine nga ginahambal sa ila nga mangin cooperative sila ka mangin law-abiding citizens. Kay jutay lang aton nga mga frontliners, kabalo man na sila nga mga tao man ang nagkakapoy man. And then, wala na sa iban nga pwede mahimo is that magbinuligay in times ng crisis. So, ang ako pag nga panawagan sa atong mga Department of Health, sa atong Provincial Health, sa atong task force sa province, especially to our governor nga kaya siyempre gamay man na kami nga banwa. So, we need support, we need backups, especially sa aton nga mga pamilya nga naapektuhan gid directly kag sa aton nga local health, like sa akong sa local health ko, doktor ko nga isa PUM, hindi siya kagwa, nurse ko pila ka bilog, kung sila na may problema isa lang gid akong doktor. So we need support from the higher agency para malampuasan namon ang krisis. Pero may mga ang imo doktor daw may mga PPE man ginagamit sa subo? Yes, may ara. Kay siling ko isa lang gali doktor mo da tapos kung may way pa na sa karon mga protective gear da kun ka delikado. May ara na kami. May ara na kami ang probinsya nagatag man sa opisina sa aton nga governor nagatag man kami nagpabakal man. So may mga nag-donate man. So galing iti mo na bala nga may ara kita nga disposable may ara man nga pero for now, nang nagmayara kami manag-abot ng stock, kaya mo lang problema. Kaya kung parte naman sa stock, very late na mag-abot, grabe man ang presyo. So, amo na siya ang problema sa aton sa mga LGU nga gagmay. But ako hoping and praying, muna ginamba ko sa akong mga tao, we have to pray together nga mauntat na niyang kwan sa La Castellana and buligay lang kami. Pero so far, sa ako nga side, kita mo daw medyo kampante ko because ang ako mga punong barangay, ako mga opisyalis, mga pumuluyo, to hindi man ginaya mo ni akatiga bagolgit. Mayo lang. No, at least ang pagkaon mo by the way kay suficiente para kon kapin pa mag-extend na naman ni way tagi na pangayo way pa kabalo hindi taman ma-preempt ang desisyon. Actually, kay diri kabalo naman ta nga almost rice ang produkto diri may mga barangay mako nagaproduce may mga barangay mako nagaproduce ng vegetables tapos may local grower kundi kita ni man manok ako panghatag kami ari kadi nga local growers ang chicken dayon kumbaga sa 14 days I can say nga sustainable ang ako lang is that ang mga tao bala nga wala obra syempre i-sustain sang LGU amo na nga ginistorya ko man ang aton mga farmers kag ang aton mga millers na kung pwede palang mabiling gid sila for La Castellana and even sa mga grocery store ginambala ko gid sila nga they have to leave goods for La Castellana. Sige, on that note Mayor yes Mayor. Okay man kay grabe man ang support sang province region kag ang aton nga national government nag-share man sa aton sang assistance like ang atong irang 1 month gindugang nila kumbaga instead of 12 months nga ira nagma 13 months siya for and then it is a preparation naman sa aton nga lockdown sa execute sa ibang barangay for La Castellana. Sige. So good luck na sa inyo. Keep it up kag stay safe sa imo Mayor. Salamat gid sa time.
Madam, salamat Action Art. Thank you. Kung may gabi. Action firing line. Kita mo na, no? Kung ikaw gamay nga LGU, may kaso lang sa imo, halimbawa. Amo na dapat, hindi maghatag kumpiyansa. Bantayan tagid ni Mayo, kapin pagiti may mga report, subong hindi pagyapon ma-reconcile, no? Nano gid exactly ang natabo ni siya, din siya naglabay, kay Wyman sa manifesto. Tiyan mo na nga, subong damo gayingo sa siling sang OCD, mapauli di sa aton, halin si iban nga mga probinsya. Mayara pa gani nga mga taga Cebu nga nag-coordinate na sa OCD, nga gusto Manila magpauli di. Ti although makonsider na ito ni iban ni siguro sa ila, ginapresyom taman, nga nakapaidalom sa quarantine nga gina-require no sa aton sining gobyerno, pero tiyan mo na hindi mo gid masiguro bla. Ti mayo lang na iya ang mga naka-quarantine, pang iban nga basi kon mangita ideya nga makaplagyo sila probinsya to makadto di sa aton karon kami pariente di kundi amo na ang mga balantayan ta. Action firing line. Amo na sa mga residente kapin pagid sa kilid sa mga baybayon, hindi ta nalang pagsalig sa authorities, halin sa barangay tanod, barangay official. Kita mismo kung may mga disiplatan, kita dira magdungka nga mga bangka ni Chikeron. Kimakon mo na, gayo si Mayor Manggilimutan, Mayor Nicoda sa mga kaiping na nga mga LGUs, mga Chief Executive, may istorya siya, kung pwede, alaw lang ang mga necessities, makalusot, no, para may supply to. Kag istrikto man nga kapatuman, kung ikaw man ton LGU sa kaiping mo, nga lugar, mga man ka man iya, si kaano karon nga magtabo sa imo naman, o kaya masala-sala. Action firing line. Na, amo na nga, naghihingagaw man sa Mayor Manggilimutan, nga makaplastar, and hopefully, masulbar ini. No? And hopefully, nga ang result sa uli, kay tigin swab test naman siya, negatibo lang. Action firing line. Sa uma ka nakita mo, sa uma ka nagid, no? Makon mo i-lockdown ka pa to. May ilan akong sa umakalagay, medyo bulubog na kung balay mo, may puno sang kahoy. Sus, sa kabudlay. Ang sitwasyon sa mga lugar nga gina-lockdown. Dili ganay sa ato ni Nance Community Quarantine palang duro pagkakumod. Action firing line. May mapasagway pag iya. Ginpatuman ang number coding, malagaw gyapon. Lantawa na. Pero ang pinakabilib ko dito sa Victoria City, nagmadyong sila iya. Action firing line. Nagpanahor sila iya. Ngagawon ko lang si Action Eden, pwede pa no, bisan nubo lang, may isa pa ko gali na bilin. Gamay gid lang kay Action Eden, to sa iyab lang nga kwanto, katuan kay ina, nanong to yan nagdulubli kuno sa listahan. Si DILG Director, Ariel Iglesia, pabasan ko lang na siya, kay grabe man niyo, nanong niya karon niya man, amo na guro kinanglan, gid may mga listahan ni para may comparison man. Kay iba niya doon nagapanginyawat na gini. Hindi niya gustong inuya nga magpa-lista kamuya doble. Anong gusto niya? Kamu lang tanan mabaton? Action firing line. Grabe man nga abilidad, no? Ari ay, sa patrol, si Action Eden, nabuso, partis ning balita, Action Eden. Action Art may ara, gidya sa gihapon, no? Mga nagapamintaha, gidya bala, kumbaga, wala gidya sang kabulusgan, sang ilaman nga dapat sa mabaton. Kahit ginklaro Action Art no ni Talisay City Social Welfare Development Officer in charge Jonella Flores Madrona nga actually naglaptama ni sa Facebook angot sini sa isa ka persona nga duwaya ang pangalan niya sa final list na sang beneficiary sang SAP ang iyang ngalan ni ara sa finalist sang Barangay Zone 2 kag ara man sa Barangay Zone 4A. Layo na ko ni pingay malang barangay? Wala ko no Action Art. Adjacent lang di? Kumbaga boundary na dira sang Zone 2 kag Zone 4A. Ang iya nga balay. Ang natabo may nagreklamo man sa CSDO nga office kag tigin verify nila ni Madrona Action Art kagin pabalo ang natungdan ng mga barangay. So ang natabo gin releasean sa Action Art
sang 6,000 pesos sa Barangay Zone 2 apang wala na ginreleasan dito sa Barangay Zone 4A. Di na mayo action art no kay na ano nila at least before na release na trace baladay nila pero ti suno kay Madrona hindi lang amo na ang problema action art sa ilaman nga nasakupan wala labot nga ang iba nagaduloble palista. May ara naman niya nga mag-live-in partner, nag-fill up gid action art kay ti syempre hindi dali matrace bangod lain ng ilang apelyido. Oo, pero ti may ara gani kung makita ti syempre ang tupat layo na masigbantayan na ilang malasa mo. Kung labi na gid ko wala na lista ang isa, batayan ni nang amo na lang na yung brown mo kung way ka sa listahan to mamantay ka lang eh. Oh, correct. Mamantay ka na lang kung ti karapat dapat mangina siya nga magbaton sang beneficiaryo gikan sa gobyerno. May iban action art nga ti ara gid mga 4-piece beneficiaries bala. Sige hapon nag-fill up sila sa ti nagalaom nga makalusot makakuha sang ayuda. Pero ti other than that action art nagapasalamat man niya si Madrona sa mga honest to goodness people bala. Kay may ara iya sang pulo na mo ka mga persona nga beneficiaryo sang SAP nga ara na gid sa ila mga kamot ang 6,000 pesos. Pero ginbalik nila action art bangod nga nagapati ay may sila. Nagbalik man? Art? Sa Talisay, may nagbalik man nga ginatagan sila, ginbalik na? Correct, ginbalik nila action very art good. kay mahambal nila may ara mas deserving pa sang sa ila. Amo na mayo action art naghambal balang iban nga una-una wala sila naka-intindi kung ano gid bala inogid ang makabaton sang siniayuda. Usually kalabanan di sa ila action art nga mga nagbalik siyang ilang 6,000 pesos nga nabaton mga pensioners nga ti we all know nga ti ara man sa guidelines nga ti ang mga pensioners wala kumbaga hindi bala action art makabaton sang sining 6,000 pesos nga ayuda. Ginbalik nila action art kanami kay ti tungod dira nga may nagbalik mapatigayon liwat sang screening ang office ni Ma'am Madrona ang CSWDO para magpangita kung kay sino ni nila ihatag ang kwarta naman nga ginpangbalik. Very good. Suno kay Madrona action art April 18 nag-umpisa sila sang panagtag sang social amelioration program nga benefit kaina. So, or karon nga adlaw, ang last nila nga panagtaganay, 100% na action art sa 27 ka barangay. Ang ila na napanghatagan na tanan kay hapos kumaga action art na kalaging na nila tanan pag-abot sang listahan to nag-designate na lang mga tao para hapos nga mag-distribute sa kada barangay. So far, wala naman action art reklamo aside from this one lang nga aton nga ginkatuan. Sige, i-check na lang na boss, pabasa ko lang DLG. Thank you, gikado ipiti ko. Balita alin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action firing line! Bukas kisupunan ko lang ni Action Hotline ang mga update sini kag ano ni man, dapat gid guro obligaon i-check yaron sino may gasunod sa sining memorandum circular sa DLG. Dapat may listahan da ngay pagwa bla. Ini da sa Diabo Karay, ini do eleksyon ni mo niya do, ano niya mingalan si Piakto. Yari nga presinto di nga ako, no? Ay, grabe nga abilidad, no? Dapat deserving ang makabaton sini. Pang sapin-sapin, di kay bakal nyo da ilim nun, iban na panahor pa, kundi ang guwasin na tinunto. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line! Ang balit. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Standard Time, alas 9:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Ang ining nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Enervon C Tablet. Labanan ng virus by boosting your immune with Enervon C Tablet. More immunity, mas protektado. Action firing line. Ayos boss, ara nang idulonyo sa mga nagapamangkot. Damo ka pangita kay Sean Bryan. Boss, ara na siya. Babalik na siya. Sinunged Gulmatiko, siling niya the implementation of ECQ-generated advantages and disadvantages of the nation and Pinoy's daily life. Advantage, since the main intention is to slow down COVID-19 infections, while the disadvantages shows the topsy-turvy's distorted governance, no proper coordination in various government agencies who each function on their own doing, the loss of common sense, human understanding, considerations, empathy, and sympathy. Action firing line. Ayos galing iban di ko na malabutan kay Attorney Mabel Maro kung siya may gabi, dan isla for may gabi man. Salamat gid pag monitor. Action firing line. Why na ta panahon diri sa aton sining pagpangalagad kay Grace Mary Grace Eugenio Fermin kag sa iya sining Mr. may gabi man dara may lang pag
pamati. With Action Henry Espulgar sa technical side, back up ta Action J.M. Baikin, kang Action ang defensor, sa ngalan ni Action Brian Molden. Ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!